Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Pebrero 11, tuig 2023. Sa gihapon ini mo alaga nimo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita, ining isyu bala dito sa may barangay Bugtong Dueña sa Iloilo. Ginaligar diri sang nagpabombo nga asawa tinukapan sa mga punong barangay nga Siningabana nga nagapaganot kuno mga barangay official to sa paghatag sang certificate to file action. Ang pamangkot sini kagaluyang naton mahibaluan insindihon ta karon kag iplastar diri sa aton now kung paano bala ang proseso sa paghatag sang certificate to file action sa barangay. Sa kangot nga balita, Winnie Pedregosa ginbalikan ang natabo sa pagtapungol ni punong barangay Pedregosa sa iya nga kun sa diin na buka ginang tulan sa iya sininga ilong. Ang Dueñas PNP diri ginpanindugan nga nagabulig ini sila agud nga mapasaka ng kaso batok sa punong barangay. Ugaling masunod gid iya sa proseso nga mayara sang certificate to file action nga pagwaon ang barangay Bugtungan Council. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sini nga pagpangalagada. Pamilya sang nadala sa bypass operation sa distrito iya sang Haro nagreklamo nga ako nga gindakop ang ila sini nga himata apisar nga malayo man iya sa lugar. Kag hibaloon naton kumusta ihan kag paano magsaulog sa nga Valentine's dito iya sa may China sa aton sini nga Valentine's around the world. Muni madalagkuan mga balita, issues kang impormasyon na may sentro karon sa aton sini nga pagpangalaga sa gihapon diri lamang sa Bombo Hanay sa Udto. Karon sa aton sini nga mga kabombo lasais kita ay kita dito sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo. Kay paghalaran kita sa mga greatest rock songs, rock hits. Igadulong sa aton sa binhi band Iloilo's best rock band. Duha ka oras no, sa concert at plaza mag-umpisa lasay sa karon sa Kasisidmon. Kita dito sa moman nga hitabo mayara sang or sa sining activity mayara sang napulo ka Valentine edition mugs no sa Plazuela de Iloilo nga panghatag man sa mga suki. No, kagapag Domingo, pizza 12, may Santos kita nga misa sa La Tolda, las 11 sa aga. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, panumalikan naton sa panay nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India, ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp, naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Magandang tanghali Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. 11 ng Pebrero 2023, araw hunang Sabado. 3 araw na lamang bago ang Valentine's Day. Sa ulo ng ating mga balita, 5 sundalo patay sa sugatan sa loob ng Camp Evangelista dyan ho sa Northern Mindanao.
Desisyon naman sa pagpapadala ng disaster response team sa Syria, nakasalalay yan sa pasya ng Department of Foreign Affairs ay na rin sa Office of the Civil Defense. Maagang pagboto naman para sa mga senior citizens at persons with disability. At yan ay internet voting na rin ay para sa mga overseas election na gaganapin sa mga susunod na pagkakataon. Ito ay itinutulak na rin ng Commission on Elections. Mataas namang opisyal mula sa isa ng nangungunang financial institutions sa Japan, nagpahayag ng interes na suportahan ang Maharlika Investment Fund ng Pilipinas. At doon naman sa Australia, tatanggalin na raw yung nasa 1,000 mahigit na mga Chinese-made surveillance camera na nakakabit sa halos lahat ng establishmento na panggobyerno sa naturang bansa upang proteksyonan ang kanilang communications network dyan sa Australia. Sa international news naman, mga bata milagrong nasagip mula sa mga gumuhong gusali dahil sa tumamang malakas na lindol doon sa Turkey at Syria. Samantala, death toll naman sumampa na sa halos 24,000. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center. Ngayon naman sa mga detalye. May posibilidad na aprubahan agad ng Senado ang panukalang Sovereign Wealth Fund ng ating bansa pagkatapos ng Easter Sunday o kaya naman ika-9 ng Abril ayon huyan kay House of Representatives Speaker Ferdinand Romualdez at ibinunyag ng opisyal na nakita niya mismo ang ilan sa mga niripaso bago pa man aprubahan ang mababang kapulungan ng Kongreso sa huling pagbasa kaugnay doon sa panukalang Maharlika Investment Fund. Ipiniliwanag din ni Romualdez na bagamat noong maghain ng naturang panukalang batas para sa paglikha ng Maharlika Fund, marami ang bumatikos, subalit kanilaan niyang nasagot ang lahat ng mga katanungan. Pinakinggan din ang suhestyon pati na yung mga amendments na nais ng ilang grupo kaya't mabilis naman itong naipasa. Inihayag pa ni Romualdez na nakita ng mga senador ang aprobadong bersyon ng Kamara na House Bill number 6608 at kanilaan niya itong nagustuhan. Bagamat mayroon pa niyang ilan ng mga kumukwestiyon at ito ay nais plang plantsahin ang ilang bahagi para sa panig ng Senado. Sa huli ayon kay Romualdez, batid nila ang Sovereign Wealth Fund ay mag-iinganyo ng mga foreign investment dito sa ating bansa dahil ang mga mamamayan at iba pang mga grupo ay may pagkakataon na maging bahagi nito at yung mga eksperto naman ang siyang mga ngasiwa sa larangan ng pananalapi, kalakalan at banking na subok na raw sa kanilang katapatan at integridad. Samantala, kumuha naman tayo ng update pahinggil doon sa 5 sundalo na namatay at isa naman ang naitalang sugatan sa loob yan ng Camp Evangelista. Alamin ang kabuuan ng detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro. Itinuturing ngayong isang isolated case lamang ang naganap na pamamaril patay ng isang sundalo sa kanyang mga kasamahan sa loob mismo ng Campo Edelberto Evangelista, Barangay Patag, nitong lungsod ng Cagayan de Oro kaninang madaling araw. Sa nakuha ng Bombo Radio News Team na impormasyon, nakilala ang mga nasawing sundalo na sila Private Joseph Tamayo, Private First Class Prince Kevin Balaba, Sergeant Rogelio Rojo, Corporal Bernard Rodrigo at nasawi din ang suspect na kinilala na si Private Jomar Villavito habang nagtamo ng sugat sa kanyang ulo si Staff Sergeant Braulio Macalos Jr. na kasalukuyan nandito sa Camp Evangelista Station Hospital. Napag-alaman na nakadestino ang nasabing mga sundalo sa Service Support Battalion sa Campo Evangelista, Barangay Patag. Sa karagdagang detalye, narito ang panayam ng Bombo Radio News Team sa 4ID Philippine Army spokesperson na si Army Major Francisco Garillo. Yun nga po, no, na around 1:10 ng madaling araw, Yes, sir. February 11, 2023, shooting incident transpired at the Quarter Services Battalion, a compound sa Camp Evangelista Patag, Cagayan City. Okay. After which, no, yung ating personnel sa SSBN personally immediately called the PNP SOCO in ambulance ng SES for
investigation and medical care. Ang pahayag ni 4ID Philippine Army spokesperson Army Major Francisco Garillo. Ito ang pinaka-latest sa lungsod ng Cagayan de Oro para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Charm Tamsi Habla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Abangan pa mga kabombo sa mga susunod na palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtutok dyan sa mga kaganapan kaugnay nga nung naturang pamamaril ng isang sundalo sa kanyang mga kapwa sundalo. Samantala, desisyon sa pagpapadala ng Disaster Response Team sa bahagi naman po ito ng Syria. Ito raw ay nakasalalay at ipinauubaya na sa Department of Foreign Affairs. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Ipinaubaya na ng Office of the Civil Defense o OCD sa Department of Foreign Affairs o DFA ang pagkapasya sa pagpapadala ng Philippine contingent sa bansang Syria. Isa ang Syria sa mga lubhang naapektuhan ng pagyanig ng magnitude 7.8 na lindol noong Pebrero 6, 2023. Ayon kay Office of the Civil Defense spokesperson, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, sa ngayon pinag-aaralan pa raw ng Department of Foreign Affairs kung ano ang tulong na maaaring maipaabot ng Pilipinas sa nasabing bansa. Kasunod ito ng naging flash appeal ng gobyerno ng Syria sa ating bansa para rin sa dagdag na disaster response team para sa mga biktima ng lubharing naapektuhan ng malakas na lindol doon. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Office of the Civil Defense spokesperson Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV. Wala pa. Let's inquire nyo na lang sa DFA. No? Either we can send another contingent or send donations or relief items. So wala pa pong decision dyan, but we have already received through DFA a similar call, no, from Syria. Ang ipinahayag ni Alejandro na kasalukuyan pa nilang pinag-aaralan ng pagpapaabot ng tulong sa nasabing bansa sa aspeto ng pag-deploy ng bukod na search and rescue team doon o di kay pagkapadala na lamang ng relief assistance. Habang sa bukod naman na pahayag ay nagpahiwatig din si Department of Foreign Affairs spokesperson Ambassador Maria Teresita Daza na ikinukonsidera ng naturang kagawaran ang nasabing hakbang na pagbibigay din ng tulong sa bansang Syria katulad na lamang ng isinasagawang disaster response assistance ngayon ng Philippine contingent sa bansang Turkey. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, pinaplano naman ng Department of Transportation o DOTR, kaagapay na rin ng Japan International Cooperation Agency o JICA na magtayo ng karagdagang underground railway systems mula yan sa Metro Manila patungo sa lalawigan ng Cavite. Ito ang ibinunyag ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa isinagawang Philippine Business Opportunities Forum doon sa Japan na layuning masolusyonan ang problema sa trapiko sa rehiyon. Sinabi din ni Transportation Chief na nasa planning stage pa lamang ang usapin sa konstruksyon ng nasa 3 hanggang 4 na subway. Ang plano anyang subway na ito ay posibleng ikonekta doon sa Metro Manila Subway Project na ngayon ay under construction. Hindi pa masabi ni Bautista kung kailan naman sisimulan ang naturang proyekto, bagamat sa ngayon anya ay kanila nang pinaghahandaan muna ang feasibility studies. Oras natin sa buong kapuluan, 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Suportado ng Commission on Elections ang maagang pagpapaboto para naman sa mga senior citizen at persons with disability o PWDs. Yun din ang internet voting. Yan naman ay para sa overseas election. Kaugnay nito, hinikayat ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia ang Kongreso na agad nang magpasa ng isang batas na magpapahintulot sa nasabing vulnerable sector na makaboto ng mas maaga o isang linggo bago pa man ang aktual na botohan ng general population na election period. Ipinunto ng Commission on Elections Head na hindi sapat ang ipinapatupad ng mga hakbang para masolusyonan ang mga problema na naranasan ng vulnerable sector noong nakalipas na mga halalan. Maliban dito, isinusulong din ng pinuno ng poll body ang kanyang suporta para naman sa internet voting para sa overseas workers na nakabase sa iba't ibang dako ng mundo
mundo dahil sa mababang voters turnout sa mga nakalipas na panahon. Ibinunyag din ni Garcia na nakatakda silang magsagawa ng kanilang election summit sa susunod na buwan kasama ng mga stakeholders para naman makuhanan din ng mga ito ng insights na maaaring makatulong upang magkaroon ng pagbabago sa kinabukasan ng ating halalan sa ating bansa. Samantala naman, nagpahayag ng interes ang isang mataas na opisyal mula sa isa sa nangungunang financial institution sa Japan na suportahan ang panukalang Maharlika Investment Fund ng Pilipinas. Ito ang ibinunyag ni House Speaker Martin Romualdez na kabilang sa delegasyon ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang official working visit doon sa Japan. Ayon kay Romualdez, kanyang personal na nakilala ang Japanese senior official na ito sa isang dinner noong nakalipas na araw para sa Pangulo at gayon din sa delegasyon ng Pilipinas. Inihayagaan niya ng opisyal na ito ang posibilidad ng pamumuhunan sa Sovereign Wealth Fund, partikular na nga sa sektor ng enerhiya sa bansa. Ayon naman kay Romualdez, ang ipinakitang interes ng senior financial official ng Japan para sa Maharlika Investment Fund ng Pilipinas ay mahalaga dahil importante din anya ang papel ng nasabing opisyal sa paglikha ng sariling Sovereign Wealth Fund ng bansang Indonesia na kilala naman sa tawag na Indonesia or Indonesia Investment Authority. Hindi naman na ibinunyag pa ni Romualdez ang pagkakakilanlan ng nasabing opisyal na posibleng maging big-time backer ng Maharlika Investment Fund. Sa mga dagdag nating pag-uulat, itong Trusted Operator Program at Container Registry and Monitoring na pinaniniwalaang makapagpapadali daw sa proseso ng pagpapababa ng mga bayarin ng mga trackers ayon sa Confederation of Trackers Association of the Philippines. Paano nga ba magkakaroon ng katuparan ng mga ganitong hakbang? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Aika Nunez. Naniniwala ang Confederation of Trackers Association of the Philippines na magkakaroon ng malaking pagbabago sa proseso at bayarin ng mga trackers dahil sa panibagong sistema na Trusted Operator Program Container Registry and Monitoring System. Sa ilalim ng bagong sistema na ito, tatanggalin raw ang container deposit fee na 10,000 pesos hanggang 30,000 pesos at sa halip ay magkakaroon lang ng insurance fee na 900 pesos sa bawat container. Samantala, binigyan din ni Confederation of Trackers Association of the Philippines President Mary Zapata ang mahabang proseso at malaking bayarin ng mga trackers. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Confederation of Trackers Association of the Philippines President Mary Zapata. Pag naman dumating yung puntong maa-accommodate ka na sa loob, yon, may babayaran ka ulit. That is yung tinatawag nilang control fee sa guard, sa checker, sa operator. And that costs us more or less 2,000 pesos. So itong mga gastos na ito yung hindi nalalaman ng aming mga principal na importer dahil kung singilin man namin sila, hindi naman kami binabayaran. So ito yung mga bagay na magandang pagkakataon ito ngayon at natatranslate natin ito at baka ma-appreciate ng aming mga mahal na principal ang importer at exporter. Sakali raw na walang hassle ang operation ay malaki ang masisave ng trackers sa kada buwan. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Confederation of Trackers Association of the Philippines President Mary Zapata. Kung ang magiging operation mo smoothly without any hassle like this, more or less a tracker can save 70,000 per month per unit. Ay kung yun mawawala, we can easily comply yung modernization na inoobliga ng gobyerno dahil ang aming installment sa isang truck na bago is more or less 70,000 per month. Bumbuhay ka? Mga kabombo, mga ka-Star Nation, oras natin sa buong kapuluan ay ganap na pong 14 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali sa mga karagdagang pa nating pagbabalita.
Nag-abiso ngayon ang Maynilad Water Services sa mga residente sa ilang parte po yan ng Metro Manila at lalawigan din ng Cavite sa water service interruptions na mararanasan. Magtatagal po yan hanggang sa araw ng Martes, Pebrero 14 o araw mismo yan ng mga puso. Ayon sa Maynilad, ang mga apektadong lugar na mawawalan po ng supply ng tubig ay doon sa Las Piñas City, Muntinlupa City, Parañaque City at sa Pasay City para po yan sa Metro Manila. Habang doon naman sa Bacoor City, Cavite City, Imus City, Noveleta at Rosario sa Cavite ang makakaranas din ng water service interruption. Paliwanag naman ng kumpanya na ang water service interruptions na ito ay dahil na rin sa matagal at mataas na turbidity o labo ng tubig dala na rin ng hanging amihan. Hinihikayat naman ang mga apektadong residente na sa oras na bumalik na ang supply ng tubig, hayaan muna itong dumaloy mula sa mga gripo hanggang sa ito ay maging malinaw na at mag-imbak ng sapat lamang na tubig para matugunan naman din ang naturang pangangailangan sa tubig. Naglilibot ngayon ang mobile water tankers ng kumpanya sa mga apektadong lugar para maghatid ng potable water. Meron din itong stationary water tanks sa ilang mga lugar. Humingi naman ng paumanhin ang Maynilad sa mga apektadong residente dahil na rin sa abalang dulot ng water service interruption. Sa mga karagdagan pang pag-uulad, yung pagbebenta ho ng mga e-cigarettes sa mga malalaking online platform at iba pang pamamaraan, binabante na ho ng ilang senador matapos na matuklasan na ang tinatarget ng ilan ay mga kabataan. Alamin natin ang mga update pa dyan sa Senado, si Bombo J.C. Galvez. That's right, Bombo Dennis. Kinundina ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang Department of Trade and Industry o DTI at iba pang kinaukulang ahensya ng gobyerno na agarang tugunan ng paglaganap at pagbebenta ng vape products na malinaw yan na lumalabag sa Republic Act No. 11900 o ang Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Law sa regulasyon ng mga produkto, lalo na doon sa mga malalaking online selling platform sa bansa. Sa pagdinig ng Committee on Sustainable Development Goals, Innovation and Futures Thinking, isiniwalat ni Villanueva ang talamak na pagbebenta ng mga vape flavor na may mga descriptor na umaakit sa mga menor de edad na malinaw na paglabag sa Section 12 ng Republic Act 11900. Paulit-ulit na mambabatas sa kanyang panawagan na tugunan ito, partikular ng Department of Trade and Industry, na bigyan sila ng konkretong tugon sa isyong ito kung bakit naglilipana. Gusto rin ng mambabatas anya na agarang resolusyon sa isyong ito alinsunod sa mga probisyon ng batas kahit na hinihintay nila ang mga rekomendasyon ng komite. Dagdag pa, kinwestiyon din ng mambabatas kung ilang baan niyang flavored vaporized nicotine products na rehistrado at na-issuean na ng certificate ng Bureau of Philippine Standard na naibebenta online. Gusto ring malaman ng mambabatas kung ano bang ginagawa ng Department of Trade and Industry, lalo na't sila ang may authority na mag-take down ng mga hindi sumusunod na online sellers. Kaugnay niyan, narito pakinggan natin ang tinig ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. For the record po, yung total number of vaporized nicotine brands or products that have been duly registered and issued certification by the BPS and flavors being allowed to be sold in the market. Para kasi yung DTI, gusto namin malaman ano ba talaga ginagawa. May authority po kayo to take down yung non-compliant online sellers and order the immediate recall, ban, or seizure from public sale or distribution of these products. Gusto natin malaman how are you coordinating with these platforms in the for example, immediate suspension of trading of the said products. Bagamat may kapangyarihan ng Department of Trade and Industry sa pulisya na kumpiskahin ng mga vape products, inamin din ng ahensya na wala silang nakumpiska alinman sa mga pinagbabawal na flavored vape products. Nagbabala naman ang Southeast Asia Tobacco Control Alliance Executive Director na si Dr. Ulysses Doroteo laban sa mga direktang epekto ng mga electronic cigarette o vaporized na produkto. Sinabi ni Doroteo ng nicotine at iba pang mga sangkap ay negatibong nakaapekto sa pagdevelop sa utak na kumokontrol sa impulse at decision making. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
Samantala, pinag-iingat naman ngayon ang publiko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR matapos ngang magpositibo sa nakalalasong red tide ang ilang parte ng coastal waters sa may Masbate at 6 na iba pang probinsya doon sa dakong Visayas at Mindanao. Kabilang na dito ang coastal waters ng Milagros sa Masbate, ang coastal waters sa may Panay, President, Rojas at gayon din sa Pilar, sa Capiz. Ilang parte sa baybayin ng Dawis at Tagbiliran City sa Bohol, San Pedro Bay sa may Samar, Cancabato Bay at Tacloban City sa may Leyte, Dumanquillas Bay doon sa Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa may Surigao del Sur. Ayon pa sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang mga shellfish na makukolekta mula sa nabanggit na mga lugar ay nagpositibo sa tinatawag na paralytic shellfish poison o toxic red tide ng lagpas sa regulatory limit. Kaya't hindi ligtas na kainin ng mga shellfish at alamang na makukuha mula sa mga nasabing baybayin. Subalit ang mga isda naman, pusit, hipon at alimango sa mga coastal waters na ito ay ligtas namang kainin basta't sariwa at nahugasang maigi at natanggal din ang mga hasang at bituka bago lutuin ang mga ito. Samantala, sa mga balita naman na nakalap ng ating mga himpilan, yung mga dadalo raw sa meet and greet ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bukas dyan sa bahagi po ng Japan ay nilimitahan lamang yung bilang. Alamin ho natin ang mga update mula sa Bombo Radio, Legazpi. Naghahanda na ang Filipino community sa Japan para sa nakatagdang meet and greet kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bukas araw ng Linggo. Ayon kay Miles Beltran, ang Bombo International News Correspondent sa Japan, nasa 1,300 lamang inaasang makakadalo sa aktibidad dahil limitado ang mga pinapayagang makapasok sa venue. Marami man ang nais na personal na makita ang Pangulo, subalit kailangan na limitahan ang mga dadalo para sa seguridad at dahil na rin sa patuloy na banta ng COVID-19 pandemic. Kasama sa mga inaasang ipapanawagan ng mga overseas Filipino workers ang mas mabilis na proseso para sa mga Pinoy na nais sa makapagtrabaho sa Japan, partikular na ang mga trabahong may kinalaman sa engineering na in demand ngayon sa bansa. So sana mabigyan sila ng mas pangmalawakan pa talaga na mabigyan sila ng just o visa. Sana yun yung parang i-push niya, no, sa gobyerno ng Japan na magluwag sila ng konti sa mga workers, no. Ang bahagi ng naging payag ni Miles Beltran, ang Bombo International News Correspondent sa Japan. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Doon naman sa Australia, yung mga surveillance camera daw ay pagtatatanggalin. Ito ho ay gawa sa China. Bakit naman kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Tatanggalin ng Australian Defense Department ang nasa 1,000 mga surveillance camera na gawa ng Chinese companies na nakakabit ngayon sa mga government buildings ng nasabing bansa. Ayon kay Bombo Denmark Suwede, nasa 913 na camera, electronic entry systems at video recorders na gawa ng mga Chinese companies ang pinatatanggal mula sa mga gusali ng mga ahensya ng gobyerno. Ani Suwede, ang hakbang na ito ay upang mapasiguro na maprotektahan ang communications network ng Australia. Dagdag pa ni Suwede, duda ang gobyerno na baka pinapadala sa China sa pamamagitan ng nasabing devices ang mga sensitibong impormasyon, imahe at audio laban sa interes ng Australia. Una rito, ginawa na rin ng United Kingdom ang nasabing hakbang laban sa mga Chinese-made equipment. Around 900 security cameras ang tatanggalin mula sa 250 federal buildings matapos matagpuan ng federal government na ito ay potential threat. Ito ay kasunod sa similar moves ng United Kingdom at the United States last year na tinanggal nila ang mga security cameras na gawa ng Hikvision at Danwa. Ang Hikvision ay nagbigay ng statement na kung saan tinanggi nila na pwede sila magbigay ng end-user video papuntang third party, samantalang Danwa na may nagtanggi na magbigay ng statement. Si Bombo Denmark Suwede. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Bombo International News.
Milagrong nasagip ang mga bata mula sa mga gumuhong gusali matapos ngang tumama ang malakas na lindol doon sa Turkey at Syria at pinalubha pa ito ng winter freeze. Ang paghihirap ng nasa halos 1 milyong katao na nangangailangan ngayon ng agarang supply ng pagkain. Sa nagpapatuloy na search and rescue operations, ang bilang ng mga kumpirmadong namatay ay sumampa pa sa halos 24,000 katao. Halos 1 linggo ito mula nang tumama ang magnitude 7.8 na lindol na sinundan pa ng malakas na aftershocks. Ibinabala pa ng United Nations na nasa humigit kumulang 870,000 katao ang nangangailangan ngayon ng pagkain sa Turkey at Syria, habang umaabot naman sa 5.3 milyong katao ang nawalan ng tirahan, doon lamang yan sa Syria. Sa kabila nito, walang patid pa rin ang isinasagawang mga paghahanap sa mga survivor na mga rescuer mula sa iba't ibang mga bansa. Mahigit 100 oras na rin ang nakakalipas matapos ang unang tremor na sumira sa mga kalsada at nagpabagsak din sa daang-daang mga gusali sa gitna ng patuloy na pananalasa din ng winter storm sa rehiyon. Samantala, sa mga karagdagang pa nating balita, naglunsad ng panibagong major aerial attacks ang Russia sa Ukraine. Kasunod ho ito ng anunsyo ni United States President Joe Biden na pagbisita nito sa karatig bansa ng Kiev. At yan ay malapit lamang ho itong Poland para naman sa pagmarka ng isang taong anibersaryo sa Pebrero 24 mula ng lusubin ng Russian forces ang Ukraine. Napaulat ang airstrike mula sa eastern region ng Kharkiv at hanggang sa western region ng Ivano at isang araw din matapos na lumipad patungong Brussels si Ukraine President Zelensky para naman humiling ng European Union o ng tulong sa European Union leaders na ito'y may kinalaman sa pagsusupply ng long-range weapon at fighter jets. Ayon kasi kay Zelensky, umabot ang Russian missile sa dating Soviet member na Moldova at kasapi ng National Treaty Organization na Romania, habang patungo naman ng Ukraine. Inaasahang babiyahe si Biden sa kalyadong bansa na Poland sa Pebrero 20 hanggang 22 ng taong kasalukuyan. Entertainment News. Isang Pinoy songwriter ng bagong Billboard Hot 100 hit ng sikat na K-pop girl group na Twice, ipinagmalaki ang dugong Pilipino. May chika dyan ang Star FM Baguio. Isang Filipino-American singer ang gumagawa ng ingay sa music industry ngayon matapos itong maging co-writer ng bagong English single ng sikat na K-pop girl group na Twice. Si Nina Nelson na isang Pinay ang isa sa mga songwriters ng kantang Moonlight Sunrise na ngayon ay second charting song na ng Twice sa Billboard Hot 100. Nag-debut rin ang kanta sa mga streaming charts ng iba't ibang bansa. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 24-year-old LA-based singer, inamin nito na hindi siya makapaniwala na nakatrabaho nito ang K-pop superstars at nagpasalamat naman si Nina sa mainit na pagtanggap ng mga fans sa hit single. A Moonlight Sunrise was written in a day. When we wrote the song, we didn't know that it was getting pitched to Twice. When it was like in Twice's hands, we were like, what is going on? And then their voices were on it and we were again like mind blown. We were not at all told that we were going to be the single. It's the single? Who's gonna tell me? And we know how dedicated K-pop fans are. They will ride or die for their people, okay? And then the song hit the top 100 Billboard charts. To see all of my Filipino support about a Filipino songwriter on this song, it warms my heart and I wear the Filipino culture with pride. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Nina Nelson. Si Nina ay miyembro ng American girl group na Citizen Queen na nabuo noong 2018 sa mentorship ng Pentatonix member na si Scott Hoying. Born and raised sa California ang dalaga habang tubong Pasay City ang kanyang ina. Everybody in the Philippines who has pulled up for me, thank you so much for your support. You have no idea how much it means to me. Salamat. Hi Star Nation, this is Nina Nelson of Citizen Queen and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo!
Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, ka-Star Nation, 3 days to go bago ang Valentine's Day. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Nakaligad sa takna sining las 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Aton sining pasiplatan diri Banwa ining reklamo sa may barangay Bugtong, Dueñas sa Iloilo. Magluwas iya sa sining reklamo sa pagpanapungol sa punong barangay dira. Ti isa sa mga nalakip man sa ginreklamo diri Banwa, amo iya ang pagkaatrasado nga paghatag sang certificate to file action, but gindepensahan ini sang barangay secretary sang nasambit nga barangay nga mayara sang nagakaigo sini iya nga proseso sa paghatag sang certificate to file action, kag hindi lamang iya basta-basta iya nga mapadulong ka sa barangay hall, no? Tapos hambalon mo barangay secretary nga mangayo ako sang certificate to file action, hindi amo sina. Sa aton sini nga mga kabombo, may yara sang nagakaigo sini iya nga proseso nga ginatawag. Kag may kantanan sinang proseso sa aton sini nga pagpangalagad, mangin kaupod naton karon si punong barangay Roberto Nino. Isa man sa makapila na kabes nga ginhatagan sinisang award sa bahin karon niya sang lupo ng taga pamayapa sa barangay Kalumpang sa distrito iya sang Mulo. Kag hibaloon naton upod sa kay punong barangay ninyo kung ano ba lang eksakto sini iya nga proseso sa hatag sa certificate to file action. We have on the line si punong barangay Roberto Nino sa barangay Kalumpang sa distrito iya sang Molocap. Good afternoon, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Hanay sa udto. Mayong ugto Bombo Cham, mayong ugto sa imot at palamati kag sa malabutan sa aton nga tingog subong ugto. Alright, Kap, nagpakigangot kid kami sa imo kay hindi man lipod sa ibalo sa mga taga-syudad sa Iloilo nga ang imo sini nga barangay makapila na kabes nga nakabaton sa award, particularmente sa lupo ng taga pamayapa, no? So gusto naton mahibaluan kung anong eksakto sini nga proseso sa paghatag sa certificate to file action, kung may ara abi sang mga komosyon or may natabo sa barangay nga kinahanglan iya nga ipasaka ini sa korte, or may kinahanglan sa complainant nga mag-file sa kaso punong barangay ninyo, sir. Okay, Bombo Cham. Ang kaso sa Lupon gaumpisa pagi sa pag-file sang complaint. So kita bang umpisa. So kinahanglan ang complainant mag-file gid sang written complaint. Kung hindi siya kabalo magsulat, ang aton nga Lupon secretary o kung ang aton barangay secretary amo ang magasulat sang complaint nga ina sa aton nga KP form nga amo na natawag naton nga complaint form. Iga-determine ina sang aton nga Lupon chairman kag sang aton nga sekretarya kung ang ina nga complaint nasulod sa jurisdiction or otoridad sang aton nga Lupon o sang katarungang pambarangay. Kung nakasulod ina, mag-aagi ina sa ginatawag naton nga proseso. So dira mag-aumpisa sa pag-file sang complaint, magasugod ang ginatawag naton nga mediation. Nga kung sa diin, ang aton nga Lupon chairman, which is our punong barangay, amo ang mag-preside sang sina nga kaso. Kapag padalaan niya ina sang summon, within 3 days from the time nga nag-file sang complaint, kag within 5 days, i-schedule niya ang first hearing sa mediation. So, may ara siya 3
o depende sa iya, kung makita niya malang pwede sa isa ka hearing, masettle niya, hindi na siya makalapot sa ikaduwa o ikatatlo nga hearing. Pero 15 days ina ang mediation period nga iga-preside sa aton nga lupon chairman. Kung wala sa settlement, Bumbo Cham, iga-pasaka ina sa ginatawag naton nga pangkat ng tagapagkasundo. Ini sila mga lupon member naton nga pagapilion sang both parties, the complainant and the respondent. Tatlo ina ka miyembro sang aton nga lupon, kag ina sila magakompose sang pangkat ng tagapagkasundo. So sila ni ang ginatawag naton nga pangkat ng tagapagkasundo ang mag-preside sa conciliation sang kaso kay wala sang amicable settlement sa mediation. So magapili da ang tatlo kung sino ang pangkat chairman, pangkat secretary, kag pangkat member. Kag may ara sila 45 days, Bumbo Cham. So 15 plus 45, 60 days gatiner ang kaso sa aton nga barangay o sa aton nga lupon. Kung wala sang amicable settlement sa conciliation, maghahatag ini sila sang certificate to file action. Either way, kung wala naging man sila may makitaan nga tsansa nga masettle ini ang aton nga pangkat ng tagapagkasundo. Kaya ang aton nga pangkat chairman amo magapirma sina dire attested sa aton nga pangkat secretary. Pero usually ginasunod sang barangay nga at the 60th day amo ang paghatag sang certificate of file action from the time nga nag-file sang complaint. So kinahanglan gid inikap nga sundon ining 60 days from mediation hasta iya sa pangkat ng tagapagsundo, sundon gid ini, hindi niya pwede laktawan. Kay ini siya ginatawag naton nga proseso, Bumbo Cham. So kung may proseso, dapat step by steps ini nga sundon sa aton nga mga lupong tagapamayapa. So wala ini siyang shortcut. Pero kung makita naman lang sa aton nga pangkat ng tagapagkasundo nga wala na gid be tsansa or biskan ano pa kapila na sila mag-hearing or they made all the necessary efforts, yung patawag na kung sino ang pwede makapalugpay sa isa ka partido, mayara instances nga within 40 days ga-issue na sa certificate of file action kay wala na gid sila makitaan nga kasanag or wala na gid sang settlement nga magtatabo. So mayara ina, pero sa extreme cases galabot ini 60 days kag ang ginasunod sa aton nga mga kabarangayan at the 60th day sila ga hatag sang CFA kay ang aton nga kaso sa lupon ga-suspend ina dira ang prescriptive period sang kaso. So paglabot sang 60th day or pag-issue sang CFA, amo naman na pagdalagan sang prescriptive period sang kaso nga handle sang aton nga lupon. Alright. Now, kapluyag ko mangayo sang imo sini nga opinion kay ikaw isa man sa mga resource person kasubong sa sini nga mga sitwasyon. Ano tabo sa may barangay Bugtong Dueñas sa Iloilo. Nga kung sa diin ang chairperson sang lupong tagapamayapa amo man ang punong barangay, di ba? Amo siyang mga pungko. Now, siya karon ang gina-complain. Ano ang matabo sina dire kiti siyempre kung ikaw gina-complain, may bias ginaiya sa imo sini nga kaugalingon. So what will happen kap? Pwede bala ini siya mabayluhan or anong sistema? According sa aton katarungang pambarangay, kinahanglan mag-step up ang number 1 nga kagawad. Kay kun ang lupon chairman amo ang complainant kag respondent, hindi siya pwede ka-preside during the mediation. So ang number 1 nga kagawad amo mag-preside kag pag-aupdan siya sang aton nga lupon secretary, which is our barangay secretary. So same man Japon na Bumbo Cham, kung ano ginaubra sa lupon chairman, ang lupon chairman acting as ang aton nga first kagawad acting as lupon chairman, sundon niya man ang proseso sa mediation nga within 15 days dapat iga-mediate ina ang kaso. Okay. Now, another question, Dirikap, ang complainant
napilasan dako ang damage sa iya sini nga ilong kay according sa asawa may nagkalabuka dito nga mga gagmay nga tulan sa iya sini nga ilong. Inibala ang sarang iya nga makapadasig sa proseso butsilingon nga ti kay ang piyak nga partido abido ano gini do sila ginabutang sa disadvantage kag gusto gid nila nga mapasaka na subong ang kaso para nga mangilayable ang punong barangay. Pwede bala ina nga ma-shorten ang process punong barangay ninyo, sir? Ang ginalantaw naton dira sa barangay ang medical certificate. Kung less than 30 days ang healing period, pasok pa siya sa lupon case. Sundon naton ang proseso. Pero kung more than 30 days ina, pwede na ina ma-file directly sa court kay ang healing period is more than 30 days sa Bombocham. So muna ginalantaw naton every time nga mag-determine kita sa mga physical injuries nga mga kaso. So ang medical certificate nga iga-issue sa aton nga public doctor or kusang doktor nga gintuan sa aton nga respondent if ever giman nga physical injuries ang natabo nga kaso. Okay. So amo sina may mga ano man gali, may matawag kita gali nga may mga abalasihan man kung pwede gilayon nga maka-file sang kaso or kinanglan pagid iya sa certificate to file action. So kabay pa nga nangin klaro ini, kabay pa nga naga pamati man karon to ang pamilya sa pagpatahag naton diri kiti kung kay isa balakap ang silakbo sa Balatyagon kiti simpre nadugan to ya ang isa ka kampo ang ila sini nga gusto do may ara sa nga gilayon bala iya nga lihok sa aton sini mga kapulisanta insindihan man naton kiti nagahulat man sila sang nagakaigo sini nga proseso hindi man sila pwede matumato. So thank you so much Kap sa pag-enlighten sa aton regarding sa proseso sa sining paghatag sa nga certificate to file action karon kung may mga reklamo iya sa mga barangay naton. Thank you gid Bombocham kag salamat gid sa tion nga ginhatag mo sa akon. Deriwabit si punong barangay Roberto Nino Jr. Klaro adto banwa sa aton sini nga mga kabombo sa pamilya Pedregosa nga amo karon ang naghambal nga do kasubong nga ginapunggan sang mga barangay official particularmente sang sekretarya of which ang sekretarya sa barangay Bugtong aton man sini nga na interview man ni Bombo Chari Sumagpao kag ang hambal sa barangay secretary nga nagasunod man sila iya sa proseso nga ginatawag. Ti karon ang natabo sini ang barangay chairman amo iyang gina-complaint diri. Ti dapat kuno nga ti manaog si Kap as chairman sang lupo ng tagapamayapa kag ang magabulos or magatalos dira sa iya amo ang number 1 barangay kagawad. So klaro ina so kabay pa sundon inang proseso kay kon hindi ina masunod nga proseso ti ang iya sina iya nga punta sini saranggid kamo nga i-complain sa Department of Interior and Local Government. Sa aton sini nga mga kabombo. Now, kung ang healing process naman masubra sa 30 dias, suno sa kay punong barangay Roberto Nino, saranggid ini nga i-file direkta ang kaso or ma-filean sang kaso ang respondent sang complainant. Ti ang naangkon nga injury sang biktima iya sini nga ilong may mga nagkalautod or nagkalabuka sini iya nga mga magagmay nga tulan pero i-check yaron naton kung bala ang healing period niya is more than 30 days. Kung wala man lang sang 30 days or 30 days or less than 30 days so masulod gid siya sa proseso sa paghatag sang certificate to file action. So mo inang dapat sini naton iatandaan ang aton sini nga pagdala sa nga isyu sina diri banwa para nga mangin patas kag mahatagan sang kaygayonan nga makapathag ang tanan. Now, i-check naton ang linya ni Bombo Chari Galia Sumagpao. Ang biktima nga si Winnie Pedregosa na interview man sa Bombo Radio kag iya sini nga ginbalik-balikan adtong natabo sang gabi mismo nga gintapungol ini siya ni punong barangay Pedregosa. Sa aton sini nga mga kabombo. Kag
Nalapot man diri ni Bombo Chari sumagpaw ang Dueñas PNP kay isa sa mga reklamo ni Dailin Pedregosa nga do sa iyaya pag lantawa nga mahina ang hulag sa nga Dueñas PNP sa ila sining reklamo. Sa aton sining mga kabombo. Ticheck karon tay na with the Bombo Chari sumagpaw sa pagplastar sang sining hitabo karon at the same time sa kun ano bala ang nangin akto diri sa Dueñas PNP. Si Bombo Chari yari na ang iya sining follow-up report. Sa report na please come in. Ginsay sa Bombo Champ ni Winifred Pedregosa, amo ini siya ang aging sumbag no ni punong barangay Dani Pedregosa sa nga barangay Bugtungan, Dueñas, Iloilo sa nga naggintalikdan nga Enero 21 sa kasagsagan sa nga pagselebrar sang piyesta sang nasambit man nga barangay. So ginsay-say diri subong ni Winifred Pedregosa kung paano ini siya ginsumbag ni punong barangay Dani Pedregosa. Sa interview sa Bombo Radio kay Winifred Pedregosa, sa iya sini nga pakayag na TV disco sa Enero 21 nga to, bulpi nag-ilis Bombo Champ ang music kung sa diin ginpapahigad siya sa iya sini nga asawa nga mo si Dailin Pedregosa nga mo man ang nagpabombo sa sini nga punong barangay Dani Pedregosa para hindi siya masalakay sang iban. So ining si Winifred Pedregosa amo ang nagtindog sa higad kagang iya sini naman nga asawa amo ang naglakat pagwa kuntani sa plaza kung sa diin niya ginahiwat ining pagbinayli. Apang sang pagwa ang iya sini nga asawa nga si Dailin Pedregosa, ginbutong ini ni punong barangay Dani Pedregosa, ginakbayan kag ginhutikan Bombo Champ. Di ang iyaya ni Winifred Pedregosa ginkadtuan niya kay ti nakita niya nga ginakbayan kag ginbutong sang kapitan ang iya sini nga asawa, kinadtuan niya si Kapitan Dani kag pikpikon kag ginpikpik ang iya sini nga abaga. Ihambalan tani kag istoryahon kon ano bala ang iya ginhambal diri ginhutik sa iya sini nga asawa. Pero nakibot ini siya kaya ginkaptan siya sa bayo ni punong barangay Dani Pedregosa kag gilayon nga ginsumbag kag siya mismo nadulaan sang animo kag nalipong nabalaan niya na lang nga ginasakay siya sa salakyan Bombo Champ nga ti dalalon ini siya sa ospital. Suno sa iya maayo ang iya pag-approach kay kapitan apang ginulpi lang ini siya ginbalikid kag ginsumbag. Suno pagid kay Winifred Pedregosa nga nakainom ang punong barangay sa nga barangay Bugtungan kag hubog ini katama kag siya nakainom lamang pero ara pa siya sa iya sini insakto nga paminsaron. Ginako maniya nga ti nangimon ini siya, siyempre iya to ya asawa mong Bombo Champ, ti nangimon ini siya kaga naglain ang iya nga buot kay nga ang asawa gid niya ang iya sini nga gin palakitan. So nagaplano gid diri sila sa Bombo Champ nga kasuhan gid kag dapat atubangon gid ni Kapitan Dani Pedregosa ining tanan kiti tama na kadako ang ila sini nga gasto kay ti ang pagsumbag ni kapitan hindi lamang nga ti nakatuga ini sa nga iya nga black eye no sa nawala nga bahin sang mata kundi syempre nag-crack gito ang iya sini nga tulan sa ilong kung sa diin nagpa-surgery gid ini sila. Tungod gani ni sa natabo ng insidente sa pagsumbag sa iya naguntat ang iya sini nga obra panguma ang iya sini nga obra sa may barangay Bugtungan tagatungod sa nasambit nga insidente apektado gid ang ila sini nga pangabuhian. Yari bala pamatian ang exclusive interview sang Bombo Radio kaya Winifred Pedregosa ang ginsumbag ni punong barangay Dani Pedregosa. Umpisa nga disco kami, nag-ilis ang music, nagbinayli. Pinpabinit ako ka asawa ko, hay nadlok mga asawa ko nga maslakay ko ka iba. Nagtindog ako sa binit, tapos nagpanaw ang asawa ko guwa, gulpilan ni kapitan, kag butongon, kag agbayan, kag hutikan. Tanga ako takon. Adtunan ko daan nga bilang pikpiken lang ana nga abaga nga ano ang imo ginhambal sa akon asawa. Gulpi na la ako gin kaptan sa bayo kag sumbagon. Amo to nga wayrukot na ano ay nalipong ako. Nakibot la ako nga gasakay do kami sa Rosco nga multicab. Amo larang na ako nga na ano ay nalipong ako.
Pero pag pamangkot mo kay kapitan, mayo man nga pag-approach. Ti pamangkuton ko lang nga way pa ko gani ka ikaptan ko pa daad ang ana nga abaga, gulpi na lata ko binalikid kag sumbagon. Sa pagkita mo kay kapitan, ano siya, nakainom ini siya o kun wala? Nakainom gid na hubog tanak tama. Hubog tanak tama sa kapitan. Ikaw ya sir. Nakainom ako, pero sakto ang akon nga nga isip. Tana hubog gid tana. Upod ka anang mga grupo. Okay, waay man nagsulod sa pinsar mo nga gapangimon ikaw o kon rason nga tigin palapitan mo ini. Ti ngimon ay ako pamangkuton kum lagani tana. Kung ano ang ana nga kuan sa akong asawa nga buklason na lata na gulpi kag agbayan. Ti siyempre ako nakita, siyempre glain ma ako buot asawa ko takuran. Okay, sir, mensahe mo subong kag anong plano subong sang inyo pamilya? Tanga mo nga plano nga kasuhan gid tanay atubangon na tana ang ana nga kunakon ay ti anggoda among gasto untat ako sa akong obra ipiktuhan akong kabataan nga gair eskwela ay kuway tanan nag-angay ka ja mayad pa daad na akong obra ay gambal ang akong doktor nga hindi ako mga budlay ay basi mag-bleeding akong irong. Nabatian, Bombo Champ, sang aton nga mga kabombo ang panaysayon ni Mr. Winifred Pedregosa. Amo ini siya ang ginsumbag ni punong barangay Dani Pedregosa sang Enero 21 sang sininga tuig sa kasagsagan sang selebrasyon sang kapistahan sang barangay Bugtungan, Dueñas, Iloilo. Alright, so ginako diri Bombotsari sang bana nga ti siyempre naakig siya. Ti sino hindi man bimakig, sino man nga bana hindi makig. Asawa mo buklason lang iya. Bisan sino pa na siguro, bisan kung ano pa na siya sa isang tao dira. Siyempre mariak kagid lang kay ti asawa mo na iya mo. No? O galing naman sikap nakainom, si Winifred nakainoman pero nakapamangkot ka sa ilan Bombotsari, kay pariyo ila apelyido, basin ni mas na magliwan? Sila man mismo Bombo Champ no kagang mga pumuluyo man dito nga aton gin pamangkutan layuanay na nga magparintihanay Bombo Champ bisan sila mismo hindi kabalo kun sa diin sila ni nag-angtanay kung paano nagparintihanay apang damo gid ba niya sa nga Pedregosa sa nasambit niya lugar Bombo Champ. Sa Banwasang Dueñas. Alright. Now, nagtukar na ang una-una sinaot sila, hambal ni Winifred. Pagkatapos, nag-ilis ang tawag siya ni, ang Sonata, Sweet Music na be. Amo na to dayon kag hambal ni Winifred, sinya ti mapalayo, nag-isol na palayo or gin papalayo sa iya sining asawa, Bombotsari? Amo na abase sa panaysayon ni Winifred Pedregosa nga tigil sila ni disco gul pinag-ilis ang music, gul pinag-ilis ang Sonata kag mismo ang iya ni nga asawa nga si Ma'am Dailin Pedregosa amo ang nagpapahigad sa iya para hindi siya masalakay sang iban Bombo Champ. Nagtindog man ini siya sa higad kay si may-ara na sa mga pader-pader sa plaza bala Bombo Champ kag pwede man nga mapungkuan nagatindog lang siya sa higad kag dito yan nakita nga pagpapahigad sa iya sang iya siling nga asawa naglakat yang asawa niya pagwa kay syempre nag-ilis na ang Sonata hindi na ang pang-disco gid nga Sonata Bombo Champ. Dito yung nakita sa pagwa ng iyang asawa, gulpi ginbutong ni Kapitan Dani, kagin akbayan, kagin nakita niya nga daw ginhutikan. Amo to ang rason nga bisan nga tindog lang siya sa kilid, gin palapitan niya Bombo Champ. Pero ang pakadto pa lang siya, kaga tuyo yan natani nga tapikon sa abaga, ining si Kapitan, amo ini ang iya nga panaysayon, nga gulpi lang siya gin kaptan sa bayo, kagin sumbag sa gilayon, isa ka beses Bombo Champ na pagsumbag. Oh, pagkatapos ini namurag-muraga na lang siya sang gindala siya sa ospital. Pero nakapablatter ni sila Bombo Cha. Suno diri sa ila Bombo Champ diretso no sa may police nila ni gin pablatter Bombo Champ. Go ahead. Kaga mismo no
ang aton man nakapatigayon kita nga ma-interview diri ang aton nga kapulisan sa bahin niya sa nga Dueñas Municipal Police Station. Kag sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Senior Master Sergeant Jerome M. Plasta, ang investigador sang Dueñas Municipal Police Station, nga ti nakabaton gid ini sila sang report nga ti sang Enero 21 lang gito natabo atong kasagsagan sang fiesta gani nga ti amo na ginasumbag sang punong barangay Dani Pedregosa ining si Winifred Pedregosa. Kag sila mismo sa Dueñas Municipal Police Station ginpreparar man nila ining complaint man sa nga mag-asawa nga Pedregosa kasi gina-file man diretso Bombo Champ sa may Municipal Circuit Trial Court man. Apang nag-advise diri ang judge nga ibalik anay sa barangay kay ginahanglan sa certificate to file action Bombo Champ. Kaga mismo ang Dueñas Municipal Police Station ginrefer naman ining reklamo sa may Department of Interior and Local Government. Kag sa subong gahulat na lang sila sa schedule kung saan ipatawag sa DILG ining kapitan kag ang mga tagreklamo Bombo Champ. So ang kaso diri nga gin-file suno diri kay Police Senior Master Sergeant M. Plasta, serious physical injury. So maagi gid ina dapat anay sa barangay bag-o idiretsyo sa korte. So kompleto naman ang tanan nga dokumento apang sa krimen nga ginbuhat kay serious physical injury ini referable gid ini anay sa barangay. So kinahanglan gid anay mag-issue sang barangay sang certificate to file action kag dayon amo na ma-forward na sa Dueñas Municipal Police Station liwat kag ma-file na sa korte Bombo Champ. Yari bala pamatian ang interview sa Bombo Radio kay Police Senior Master Sergeant Jerome M. Plasta. Natabo ang insidente nga dyan sa January 21, 2023 sa Barangay Bugtungan, Dueñas, Iloilo. Bali, pista that time. So, may disco-disco sa gabi. Allegedly, ang victim nasumbagan ni Kapitan. So, naigo ini sa ilong naigo ya. So, nagpa-blatter sila nagpa-record. So, gina-requestan man namon ka medical. Gin-prepare man namon ang complaint. So, gin-file namon sa MCTC, sa 7th MCTC sa Dingli. So, ang advice sa amon ni Judge nga ibalik lang naman sa barangay. Na-refer naman naman na sa DLG. So, gahulat lang sang kung saan sila ipatawag matubangay sa DLG, ang chimpo. Serious physical injury, meaning agigid na sa barangay before i-rekta sa korte. Okay, so ang mga dokumento kulang sang sir? Kompleto ang dokumento pero ang sa crime bala, meaning serious referable anay sa barangay, so may issue anay barangay ka certificate to file action and then forward ka namon tapos i-file namon sa court. Okay, so amo na lang naman yan sa parts ng Dueñas PNP yung ginahulat niyo, sir? Ang certificate to file action halin sa barangay Bugtungan. Anong statement sang kapitan diri sa amo nga report, sir? Sometime nga tuti way makuka-kuan gid way makuka-istorya sa iya ang IOC lang naka-istorya sa iya. Way ko diya kung iyang aligasyon man. Okay, pero sa records niyo, sir, nakabutang may yara sa impluwensya sa makahulubong na ilunuan. Suno sa biktima kag sa iya sa wati kubog si kapitan sa natabo ang insidente. Sir, mensahe sa ato ni Dueñas PNP? Muna nga ang Dueñas PNP way gid pabaya sa mga gakatabo diri nga insidente sa Dueñas. Ginapasaring namon ang mga pumuluyo ang Dueñas PNP bulig kag sa atong mga pumuluyo diri sa Dueñas para sa kalinungan kag katawhay sang banwa ka Dueñas. Nabatian niya sang aton nga mga kabombo ang bahin sang Dueñas Municipal Police Station paagi kay Police Senior Master Sergeant
Jerome Emplasta nga ti sila mismo magluwas nga nagabulig ini sila sa complaint man sang mga tagreklamo Bombo Champ. Sila mismo ginrefer naman nila sa Department of Interior and Local Government ining panumpungon kagahulat na lang sang schedule para maghinatubangay ining complainant kag ining respondent man Bombo Champ. All right. Bombo Chari, mga yun lang ko sa imo sining tiyempo kay may mga pila lamang kita ka importante sining palinton. Pagbalik naton, diskusyonan tang iban pagid sining mga punto dire sining issue sa bahin sa barangay Bugtungan, Dueñas sa Iloilo matapos gilamang ang pila ka importante nga mga panumdum. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila. Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba, hindi magpainto, likawi ang ini nga sahi isang scam. Kung makabaton sang tawag o kun email sa nagapakilala nga miyembro sang pamilya nga nagapangayo bulig, hibalua kag kilalahagid anay antis magpadala sang kwarta. Pamangkuta ang sa piyak nga linya sang mga pamangkot nga nahibaluan sang inyo pamilya ang sabat. Halimbawa, ano ang ngalan sang iya hinuptanan nga sapat, san-o ang birthday sang iya iloy, kag iban pa. I-contact direkta ang nagapakilala nga himata, kag kung hindi malabot, i-contact ang abyan o kung iban pa nga malapit nga himata sang nagapakilala nga paryente. Hindi gid magpadala sang kwarta kung hindi mo sigurado nga matumod nga himata kag nagakinahanglan gid man sang kwarta ang ina nga tawo. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo nang ini nga mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpaw. Balik-balikan ko lang jutay. Ang statement ni Barangay Kagawad Bansaga, no? Jimmy Bansagan sang may interview sa balasang Bombo Radio. Ari siya sa may interview ni Bombo Chari. Baylihan, no? Pagsulod ko sa Baylihan, nagdiretso ako sa stage. Gintudo sa akong tanod nga may gininom sa sa Barangay Hall. Plano ko din ang kadtuan. Kaso naagyan ko si Kap, kag ang kapitan man sang sunod nga barangay, arada sila. So nagdiretso na lang ako sa gate. May nagainom sa Barangay Hall. Tapos nasugatan ni Kagawad si kapitan kag ang isa pagid ka kapitan. Now hindi taman direkta mapinpoint nga daykap to ang nagainom sa Barangay Hall. Pero una bes sa aton sini nga mga kabombo, ang Barangay Hall ang lugar nga kun sa diin dira iya ginapatigayon ang sesyon sa barangay. May mga hitso sini iyang mga problema, ginahusay, so on and so forth. Tanan iya nga function sa barangay, bala official function. Hindi ina iya pwede kag makabig nga mortal sin kon ang Barangay Hall himuon sini nga beer house, himuon sini nga ilimnan. Hindi na pwede nga imnan ang Barangay Hall kay for official purpose only lang na. May baile man niya kung sa waay, may fiesta man kung sa waay, pwede dira kakaon pero hindi pwede makainom sang makahulubong ng ilimnon. Tiyang hambal ni Kagawad, nagmuno sa iyang barangay tanod nga may nagainom sa Barangay Hall. Tapos si Kap, sandig iya sa mga tawo sa palibot nakainom man si Kap. Ginako man ni Winifred nga nakainom man siya. Aton man sinina pamatud-an diri banwa nga sa bahin sang pulis, why man sila nagkulang kay gintungdan man nila ilang responsibilidad. Sa bahin sang sekretarya, nagasunod ba lang siya sa proseso sa paghatag sang certificate to file action. Now, ginbalik-balikan nato na medical certificate diri ni Mr. Winifred Pedregosa kag sandig diri sa medical certificate niya halin sa Iloilo Provincial Hospital, nakabutang diri period of healing up to 10 days barring complication. Sulod pa ini siya sa 30 days nga hambal bala ni Cap Roberto Nino nga kon 30 days or less than 30 days nagakadapat mag-agi pa ya sa proseso sining kinahanglanon nga 60 days gid iya para sa lupon nagpangamayapa makadto sa isa pa gito ka ano ganito ang tagapagsundo, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So kinahanglanon gid iya nga mag-agi kita sa proseso. Now, suma total ang diferensya lang sina diri karon iya nga nakita naton amo ang nangin aktwasyon sang punong barangay bangod man nga yara siya sa impluwensya sang makahulubog sini nga ilimnon. Tibong Botsari, ano gani iya ang rason ni punong barangay Dani Pedregosa nga natapungulan niya si Winifred Pedregosa? Bombo champ, no, kung na matandaan ni sang aton nga mga kabombo sa una diri nga pag-interview naton kay punong barangay Dani Pedregosa nga nakatrato na ini siya
sa iya sini nga mga kaupod man nga punong barangay sang kaiping man nga barangay sang barangay Bugtungan nga ti maghinampot ya alas 12 sa nga tungang gabi samtang naga disco no may baile dira sa may barangay Bugtungan Dueñas Iloilo nga ibugal niya bilang barangay kapitan sang barangay Bugtungan nga tihatagan ni paintrahon sa honorary dance ining mga barangay kapitan man kag ti amo ina suno sa iya nga ipabaylihon niya tani ining si Dailin Pedregosa sa kapitan sang barangay Bita Dueñas Iloilo kag suno sa iya okay man ang pag-approach niya kaya Dailin Pedregosa kag nang hindi ini sa iya okay ang iya nga pag-approach nakibot na lang siya nga si ginpalapitan siya sang asawa ni Dailin Pedregosa amo ining si Winifred kag ginunahan kuno ini siya sumbag kag maayo lang nakalikaw ini siya amo to suno sa iya self-defense lang kag depensa lang gid sa iya sini nga kaugalingon ang rason kun nga ginsumbag niya si Winifred Pedregosa ang nakita kuno sa mga pumuluyo kag sang mga tumalambong amo ang akong diin nga nagpukutay na ini sila kag nga siya ang nakasumbag na pero sa tuod-tuod kuno ya siya si Winifred Pedregosa among nag-una hana nga ti masumbag gid sa iya Bombo Champ. Alright, amo ni gani nga ginakuha naton ang magtimbang sini nga bahin sang istorya kay ti why man sa may magpasubali diri kung sikap mangkuton mo self-defense kung si Winifred ang pamangkuton mo gintapik ya sa abaga nga makuhit man ang satani kay Kap kag mangusisa kung nga ginbuklas siya or binutong yang asawa ti why niya damo nga istorya tinukapan dayon sini ni Kap. Galing ang punto sina diri Bombotsari kung gamito nimo ang tinaga-abi nga ti bilang isa ka punong barangay madeklarar siya sang honorary dance. Waay na nga daan sang honor ang iya sini nga nangin akto nga mismo siya ang punong barangay, siya ang ginakabig nga amay sang mga pumuluyo sa barangay Bugtungan pero siya mismo nagpakita man sang hindi pagka-honorable pinaagi sa pag-inom. Why man siya binag-inom dira iya sa may baylihan? Why man binag-inom sikap sa barangay hall? Dito siya sa ila balay nag-inom pero hindi dapat kung tani amo sila. Kay barangay official ka, may katungdanan ka pa, bisan okasyon pa sa inyo, may katungdanan ka pa para nga pasiguraduhon nga kung may ginahiwat dira iyang aktibidades waay sang may manggamo, maintain na peace and order, kumbaga, ti karon kung pamatian taya ang side sang mag-asawa, laway ang nangin akto ni Kap. No? Pigado ang nangin akto ni Kap. Hindi iya hulag sang isa ka punong barangay. No, do ang nangin akto ni Kap sa aligasyon ni Dailin daw kasubong iya si Kap Busyo do istambay lang bla. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang pahayag naman iya ni Winifred nga sa pag-approach niya sa kay Kap kuhito niya palang tani si Kap mo, di ba? But silingon, nga nagatalikod si Kapitan. Di ko nagatalikod si Kap, kag ko ng intensyon ni Winifred, nga manumbag, tinukapan niya tani si Kapitan, nagwalak-walak na ni Guros Baylihan to, haplak ni sa dayon. Sa mga tinaga naman niya ni Kap, sa iya sini nga dipinsa, sinumbag siya una ni Winifred pero nakalikaw siya. Eksperto guro ni si punong barangay Dani Pedregosa sa judo di panghinaw mo. Ti nakalikaw siya mo sa aton sini makabumbo. Pero ti dipindi na ina Bombotsari ang aton sini ginaplastar tam lang magtimbang sini nga bahin galing ang punto sina diri iya. No? Nga ang ginhalinan bangod sa hinubog kag ti ako dakong pagpati ko nga sa pagpamalibad sang babaye kay ti may bana saya mo bana ya ara man lang pero kung dalaga adto
Why na kung tani ito sang sugpon pa iya nga ano pa nga sa isang konfrontasyon o galing kiti sa kadamo-damo sa nga babae ito nga ginpalapitan nga ang may bana gid kag naghambal man siya nga hindi ko ya magbayli kay may bana ko. Ti binuklas niya pa. Do mo sinang sitwasyon. Oh. Bombochare? Amo na gani no Bombo Champ kun matandaan ri si mismo si Kagawad Jimmy Bansagan gani nagambal no nga pagkatapos niya lapat sa nga first aid kaya Winifred Pedregosa gin kompronta niya si kapitan kaya gin pamangkot kun ano gid man bala ang problema kay nga amo gid ya ang natabo kay syempre bilang mga opisyalis ang barangay responsibilidad nila daya nga siguruhon nga wala sang gamo Bombo Champ pati malinong kag matawhay ang pagselebrar sang kapistahan sang barangay Bugtungan pero ti sandig man ni sa aton nga pagpangusisa kaga impormasyon man halin sa mga nagkalain-lain man nga mga pumuluyo sa may barangay Bugtungan sila ang nagambal diri Bombo Champ pati ang bilang kapitan dapat ikaw hindi ka mag-atubang sa mga pumuluyo mo nga hubog ikaw nga amo sina do nagapagwa ikaw sang batasan nimo kag kalaway kuno kay dapat responsibilidad nila nga atipanon ang mga pumuluyo kag tumalambong kay fiesta so responsibilidad gina sang mga opisyalis sang barangay pero sa nakita nila ya mismo ang barangay kapitan pa amo pa ang hubog-hubog na Bombo Champ. Salamat kid Bombochare. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat kid Bombo Chari Sumagpao. Kung pagpatak sang las 12 sang kasisidmon or kagabihon, may plano gali si Kapitan Danny Pedregosa nga magpatigayon sang honorary dance, dapat beforehand ginhitso mo na ini. Kung may mga bisita kagali halin iya sa iban sining barangay, isipon mo sila. May bisita kabi sa iban sining barangay or may 5 ka kapitan o 3 ka kagawad o butang tabi 8 sila. Ti antis pa man sina, may ginlihog ka na tutani, ginadvisean ka kung sino dira nga mangita to sang 8 kabilog man iya nga dalaga. Kaghambalon mo nga ti willing to sikap nga panyapunan ka mo, willing sikap nga paplitihan ka mo papauli karon, pero ang napangabay ni Kap, pwede mabayli ka mo sa mga bisita niya nga punong barangay kay honorary dance ni. Amo kung tani ng insakto kon honorary dance gid man na bahig na bala. Hindi mo't silingon iya kay punong barangay ikaw, hubog ka pa, sumaka na tayo sa ulo mo, kag kung sino lang daya makita mo iya nga babaye, hambalon mo lang iya nga baylihan na yung kapitano, nga amigo ko. Hindi man ina eksakto. Sala gin ina iya, hilabi pa ikaw barangay opisyal. Oh? Conduct unbecoming ina. Saton sini nga mga kabumbo. Kag saranggit ina nga mapasaka nga kaso administratibo sang mga complainant batok sa kay punong barangay Danny Pedregosa. Magluwas sina. Tambungan nyo Dailen kagawin tambungan ninyo ining series or serye sang pagpatawag sang lupon sang barangay Bugtungan. Kag tandaan nyo man tong hambal ni punong barangay Roberto Nino, hindi pwede makapreside ang punong barangay. Ang mapreside ang #1 kagawad. Sundon nyo ang proseso, kag kung mayara na kamo sang ginawayatan sini nga certificate to file action, that's the time nga mag-file kamo sang kaso. Batok sa kay punong barangay Pedregosa, Danny Pedregosa. Oh? Amo sina ang sarang ninyo nga mahimo.
sa aton sinimatag palamati. But bangod iya banwa nga hindi man magliliwan, hindi sila ka-establisar kung sa diin sila nagparintianay, but for the sake nga pareho sila apelyido sa aton sinimakabombo, kung mahitso, mahusayan pa man lamang, ti pwede man siguro ina nga maistoryahan lang. Galing kiti, sa karon sinibanwa daw, hindi niya magpaubos ang complainant, kiti nahalita ng iya sini nga palangabuyan, nakagasto sila sa nga dako. Tinagadipindi naman na sa ila, kung ipurso nila ang kaso, batok iya sa kay punong barangay, Dani Pedregosa. Ang leksyon naton diri banwa mo sini. Hindi bangod iyang opisyal ka sa barangay, pwede mo na mahimo ang imo sini nga gusto. Hilabi pa kunyara ka sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon. Nagakadapat sini iya banwa, ipabilin mo, protektahan mo, dipinsahan mo, panghawiran mo, nga sa gihapon, tubtob nga matapos ang imo sini nga termino, ang pagtaha, ang respeto sang pumuluyo sa imo, yara sa gihapon. Kay kon magpadayon ang kasubong sini iya nga akto sang isa ka barangay opisyal, waay na niya sa may mataha sa imo sini nga tawo dira. Ti anong mangin resulta sini? Mangin resulta sini kung madula ng pagtaha sa imo sang tawo, bangod sa imo sini nga pagka-drunken master, bangod sa imo sini nga pagka-maoy-maoy, mangita ini sila sang iban, nga pamuno sa nasambit sini iya nga barangay. Ti pinsara bala, lapit na lang nga daan sumo nga eleksyon, no? Nag-amo pa to yung bidas ni Kap Dani Pedregosa. Ti laban-laban sini, may mga patinanay na ni nga pagpatigayon. Kagang iban sini nga do interesado man nga magpadalagan punong barangay. Ti laban-laban sini do masaka ng porsintos pagpangisog sini nila sumong nga ti may rimalaso na to, dako na ni nga minus powens kay Kap Dani, kay ga super saiyan nga drunken master sa gali kung makainom di tsansa na ni mapadlagan ta punong barangay. Tawo pili 21 or 22 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, kung may kinagamo, simpre may paghigugmanay man, kag speaking sang paghigugmanay, subong nga bulan sang paghigugma, sa pizza 14 sa masunod sini iya nga simana, Martes nga adlaw, Valentine's Day na. Hibaloon naton paano magsaulog sa Valentine's Day ang mga kauturan naton sa iban sini nga lugar. Patsay na ta. Bombo Brenan. Pagbalik tayo, balon ta kung paano mag-celebrate sang Valentine's Day dito iya sa China. Ini kay iban pa nga mga balita, bantayan sa panay nga pagpalayag sa bombohanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumduma. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective kid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takda siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bombo anay sa udto sa gihapon ko mo Bombo Cham Blanco Hover. Standby sa aton sini nga mga kabombo kay hibaloon naton kung paano magsaulog sa Valentine's Day ang mga Chinese. Diri karon sa aton sini iya nga Valentine's Day around the world. Valentine around the world. Valentine around the world. Bombo Radio will give you a glimpse on how Valentine is celebrated in other countries around the world. 사랑해. Eklipede. Я тебя люблю. Valentine around the world on Bombo Radio. Mangin kaupod naton aton sini nga Bombo International Correspondent direkta karon iya sa China. Diri sa aton sini nga pagpangalagad si Bombo International Correspondent Karen Joy Aurora. Bombo Karen, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo anay sa udto. Maayong oras dira sa imo, ma'am. Maayong udto sa imo, sir. Kumusta dira karon sa China? Subong medyo malamig. Malamig. All right. Ano oras gani by the way dira Bombo Karen? Pareho lang, sir, dira sa Pilipinas. Subong. Pareho lang. O hindi man maglayo anay gali isang pareho gid kita oras diri. Now, luyang naton may baluan, nagahilapit na lang next week Valentine's Day na sa Martes February 14. Anong may mga preparations man dira ang mga Chinese or anong ambience dira nga mabatyagan subong nimo in terms siya sa pagpreparar kag pagsaulog man sa Valentine's Day, Bobo Karen? Actually, sir, diri sa China, daw wala sila ginaga-observe when it comes sa Valentine's Day. Mga occasion, no? Mga pareho sa mga Christmas or New Year, they don't observe that kind of celebration that we do have most of time sa Pinas. So, sa dire, ang Valentine's Day, dire nila, may ara sila nga daw ginaselebrar gid nila nga sa ila, gid nga ginasunod nga kalendaryo, which is nga lunar calendar. So, amo ina ang ila nga ano. Pero kung magkadto ka sa mall, sa mga hotel nga to have dinner, kag sa iban nga basta kung ano daw sa mga foreigner
nga diri sa China, ako na daw mabatyagan mo nga daw Valentine's Day. Pero kung magwa ka sa sagwa, unlike dira sa aton sa Pilipinas nga makita mo gid nga may mga decorations, wala gid diri. Kumbaga daw dry siya. Oo. Ang mga mall dira o kung mga lugar nga masami ginakatuan sa mga tawo, may mga decorations man bala sa nga Valentine's or do kasubong iya nga do usual day lang sa gihapon dira sa China? Daw usual day lang siya, sir. Why gid sa mga activities dira in connection abi sa Valentine's Day? Wala gid, sir. Daw wala gid. Ang pinakadako lang gid nila guro nga occasion diri to observe is like Chinese New Year, mga muna. Pero when it comes sa Valentine's Day, like February 14, no. Only foreigner nga naga-celebrate sa mga muna. Diri. Okay, mga foreigner, mga Pinoy naga-celebrate dira iya sa nga Valentine. So may isa ka mo ka lugar nga ginakadtuan, ginatipunan or pwede bala ikaw makakadto iya sa restaurant kag mag-dinner date ka abi with special someone o kung sa imo sini nga pamilya nga may Valentine theme. May mga kasubong bala dira sila sa China, Bumukaren? Yes, sir, may ara. Pero depende man sa persona nga kung magkadto ka sa mga hotel like to have dinner, makita mo kid nga ang ibang nga tao nagadala sa mga roses sa ilang mga partner, mga muna siya. Tapos may ara man ang iban nga mga Filipino, other foreigner, naga-celebrate man sila sa ilang tagsa ka puluyan. Oo, together with their family, mga dinner time, mga muna bala. Pero sa other nga thing nga makita mo gid or no, they don't do it. Pariubi sa aton diri sa mga plaza, sa mga party, nagapungko dira sa mga sa bench, nagahatag sa nya Valentine card o roses, chocolates, mga kasubong sina. Dira may nakita ka man nga mga kasubong sila sa mga Chinese national, Bumukaren, may ara. Sa mga Chinese national, wala gid, sir. Though madalang gid kisa sa Malacca. Though muna once in a blue moon, do mga muna siya. Pero kung ang celebrant nga gusto gid ka mag-celebrate, day ahead pa lang order na sila sang balloons like that sa online. Tapos i-prepare nila for their partner. Oo. Speaking sa preparations, may mga shops man bala nga aside sa online, may mga shops man bala nga may mga physical store dira sa China nga pwede mo kantuan kay mabakal ka teddy bear, chocolate, mga balloon nga may shape of heart kiti nanda naton diri sa Pilipinas ining mga masami nga nagabaligya sa amo sini mga Chinese, kung hindi Chinoy, mga Chinese national gid. Bumukaren, may ara man sinabala dira sa China gid mismo. Diri, sir, medyo daw wala gid siya kung sa physical abi no, kung magkadto ka sa mall or what. Pero may ara man nga establishment like for example, magkadto ka sa daw restaurant, may ara nga ang restaurant nga daw nag-celebrate gid sila pero not all the restaurant will do. Tapos, kung ang preparation, most of time diri, sir, mag-shopping ka through online. Hindi siya most of time nga makadto ka pa sa mall, do mga muna siya bala. Tapos sa imo nga pag-shopping online, pwede ka na mag-communicate sa imo nga sa store nga na or sa seller nga amo ni imo ang request, amo ni ang balloon kinahanglan heart, amo ni siya ang color, i-print mo siya sa balloon, amo ni nga mga word, mga muna siya, sir. Okay, tapos i-cover lang siya. Alright, Bumukaren, you made mention kagina nga sa ila lunar calendar may ginabasihan man sila. Sa lunar calendar bala nila nalakip man ang Valentine's Day? They have their own, sir, Valentine's Day. For example, they do follow lunar calendar. So most of time sa ato, diba, Gregorian. So sa ila gina-count na nila as what I have heard siya every 7th of the month of lunar calendar.
Oo, amo nang pag-celebrate nila. So by this year, they will celebrate this coming August 8. Yes, August 8. They will celebrate this coming August 8 about the Valentine's. Do ila Pero sini do daw- Chinese version sa Valentine's Day man niya. Yes, pero daw hindi gid pareho dira sa Pilipinas nga daw ma-feel mo gid. Yes. Anong usual nila nga ginahimo, Bobo Karen, kung mag-celebrate sila sang ilayang Valentine's Day? Usually ang mga teenager nga mga edad sa mga university students, they usually go sa mall to walk around, tapos makita mo nga daw may mga balloon sila. Some of them have roses, tapos may mga chocolate or something like that. Oo, may ara man. Pero though hindi gid ka Hindi pareho sa though Pinoy. hindi siya, oo, nga ka-romantic sa Pinoy abi no, pero sa China makita mo lang nga muna by physical nga naghahatag sila gift, pero daw hindi hindi amo pareho sa Pilipino. Okay. Pila ka na gani ka tuig dira sa China, Bobo Karen? 11 years, sir. 11 years. Anong imo nga trabaho dira? The first when I came here, performer, singer, sir. And then nag-change subong, naging tutorial na lang. English tutor Yes. ikaw. Okay. All right. Taga diin gid si Bobo Karen diri sa Iloilo. Sa Mandurriao, sir. Taga Mandurriao. Basi may gusto ikaw nga tamyawon dito ga upod subong sa aton sa Facebook Live ang mga pamilya mo diri sa distrito iya sa Mandurriao, Bobo Karen? Yes, ginatamyaw ko dira tanan ang mga akon pariente dira sa Mandurriao, ang mga Aurora family, mga Imbiado family and Ifondo family sa dira sa Igbarasman. Oo, tapos ginatamyaw ko man ang mga Tagalapas National High School. Yes, and mga Bulkirin family dira sa Palapala. Yes. Kung maghambal ikaw abi, kung maghambal ako nga Happy Valentine's Day, paano mo i-translate sa dira Mandarin? Mandarin ang language sang Chinese? Ano ganing official language dira? Actually, Sir Diri, sa China, different city, they do have a different dialect. I see. Tapos, oo. Pero hindi pareho dira sa aton nga daw kada lugar daw may tawag sina may kaugalingon sila nga vernacular daw mo sina. Oo, pero dire daw city by city kumbaga. Tapos oo, pero kung mag-istorya ka sa iban nga taga-lugar like other city, you have to use Mandarin. Mandarin. So paano ihambal sa Mandarin ang Happy Valentine's Day? Dugay na ako diri sa China pero hindi gid ko fluent maghambal sang Chinese. Mandarin. Yeah. Though ano ba lang mo nalipat ako. Ang balaan ko lang happy birthday. Happy birthday kag syempre siguro kabalo ka man maghambal I love you. Di ba la? Oo. Okay. In Chinese, ang ilang I love you is Waini. Waini. Yes. Ang Happy Valentine's Day tito kibonta pa na bumbukain. Daw ano siya bala mo Chininje Kwaila. Yeah. Sininje Kwaila. Chininje Kwaila. Yes. Ara, mayo kay may little girl sa likod nimo bumbukain? Oo. Oo. Sige. Bombo Karen, thank you so much for your time kapag share man diri sa mga information sa Bombo Radio Iloilo. Siguro sa mga masunod pagid kung may mga balita dira, kag mga information man nga sarang nato ma-share diri sa mga kabombo naton sa pungsod Pilipinas kag sa syudad sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, liwat nga magapakig-angot kami sa imo. Thank you so much, Yes, sir. Bombo No problem. International Correspondent Karen Joy Aurora.
Thank you. There you have it, si Bombo International Correspondent Karen Aurora direktamente sa China. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang nabalaan ko lang bigat Chinese, siya Bombo Omel, sang Happy Valentine's. Ang naka-adapt na diriya. Ang nagdugay na diya nga Chinese bla. Tapos kabalo na mag Ilonggo. Ti magambal sila ya Happy Valentine's, Happy Valentine's. Do muna na. Pero may migo ko nga kabalo mag Mandarin. Mangkuton ko ni sa karon kung paano mag to ganik no? Chene kwaila. Do na porte no. Pero ako balo lang check mo lang ni hambal. Iba nila ako balo. Gamay-gamay lang insect ako na mo magkilala insect. Dila is not damo na insect. Baligya higot baligya net tanan baligya may stop to baligya may baligya kanilan sang matilyo lagari. Damo sila baligya man sila bag, baligya man sila uniform. Imo bata wala uniform, ikaw kanto dito, ikaw bakal kompleto set. Polo, shot, nilago. Kompleto, ila baligyan dito. Amula na namala ako ngayon, check. Sa aton siniga, panumbalik ka banwa, dugang nga mga balita, kaga impormasyon diri sa Bumbuhanay sa Udto. Pamilya sang nadala sa bypass operation sa araw, nagreklamo. Nga kuno dinakop to yung ila siniging mata nga layo man tuya sa lugar nga kung sa dingin panigayon ng bypass operation. Balikan nato ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras 46. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabuo Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. May nag-offer sa akon ring mga translator. Alang-alang ko sir kay programa ko Lunes sa Sabado. Dalo yung tayo, manegosyo kami kuno sa China, ako ma-translate. Ang negosyo, malibod kami to, tosino, tapa, morcon. Tosino, tapa, morcon, kag, ano pagigana ng isa? Ang, tosino, tapa, morcon, kag ang chorizo. Sos Maria kag Jose po. Di malibod kami to kuno, duha ko lang kuno ma-translate.
Kaya lang alang ko kay alam mo nga may programa today. Pwede man nga i-record ko lang tapos ikaw lang to lipod. I-check namin this time si Bombo Joe Marvilla kay nagpabombo diri ang pamilya nga ang ila sinihimata nalakip niya sa bypass operation. Iniapisar nga ang lugar sa kunding patigan ng bypass, malayo na iya sa kung sadiin manamtangan sa ila sinihimata. I-check ta si Bombo Jomar sa iya sining follow-up report. Jom, sa report ta please kamin. Nagpalabot na karon reklamo ang pamilya sa sining isa karon sa nadakpan sa ginapatigayon nga drug bypass operation sang Haro PNP upod man diri karon in coordination sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa may bahin sa Barangay Benedicto sa distrito sang Haro. Based rin karon sa report sa otoridad ang mga nagaldakpan amo ni Sanday Rodel Bayoneta, senior, 46 years old, taga Barangay Benedicto. Ikaduwa amo ni Edmond Bedia, 34 anyos, taga Barangay Bagong Bayan, Barutak Nuevo, Iloilo. Ikatatlo si Jobert Amolong, 50 anyos, taga Barangay Desamparados, Haro, kag ang makabig ini siya nga high value individual. Ikaapat si Christian Magallanes, 37 anyos, taga Barangay Benedicto, Haroman, high value individual. Ikalima si Ronald Palomar, 44 anyos, taga Barangay Benedicto, Haro, sa amuman nga lugar. Kag ang duha mo ni si Rodel Bayoneta Jr., 22 anyos, mo ni siya ang main target pero at large ni siya matapos nga nakapalagyo siya ni ang nag-transact sa police for buyer. Ikapito si Romel Bayoneta, 20 anyos, at taga Barangay Benedicto at large man matapos nga nagpalagyo sang naibaluan nga police ang ila sining nga katransaksyon Bombocham. So sa pag consolidate ni sa otoridad sa pagpanguna ni Police Captain Lester Oliveros, ang leading unit na sa Kiptakayon Drug Bypass Operation, nakabakal ini sila sa isa ka-transparent plastic sachet, believed to be shabu nga nagabalor 8,100 pesos. Nakuha man dugang o kung sa kabilugan ang anong tanan ka transparent plastic sachet sa sining illegal nga droga nga kung sumasumahon nagalabot diri sa masobra 200 pesos ang kung 200,000 pesos ang balor sa sining illegal nga droga na confiscated to sa may nasambit nga area. Kag based sa otoridad makabig ini siya nga drug den ang ining ginapatigayonan karon sa drug bypass operation dito sa balay nga ti amoni ang panagiyahan karon ni Rodel Bayoneta, senior, Bombocham. So based diri karon sa ginapalabot diri karon nga reklamo ang ining pamilya ni Christian Magallanes, Bombocham, kay nagpadulong ini sila sa may Haro PNP agod nga iatagon nga hindi iya involved sa illegal nga droga ang ila sining nga himata. Kay ang natabo diri nga do kasubong lang kuno nga kuha ato dito ang ila sining pamilya kag gindala dito sa may Puloy-an kung sa nitigin patigayon ang ining drug bypass operation. In which nga ti ang kalayon 10 meters alin sa balay sang sining tagreklamo kag dito sa likod sa balay kung sa din patigayon ang ining drug bypass operation. Based gani diri karon sa atiya sang sining ni Christian amo ni si Amalia Magallanes Bombocham, bali ato gid ini siya sa natabo ining pagkuha dito kay Christian ang mga takna alauna kay nakaga nakibot lang ini siya nga may nabatian ini siya nga nagalagapok sa sagwa asang ilan sinig karon nga Puloy-an dito nga pag abriya sa perdahan nakita ya ining si Christian kag ang isa pa niya ka amigo nga uyatan na sa tatlo ka mga partiba nga motong nagpatigayon sa drug bypass operation. Abangod nga nagabato ini si Christian nga hindi ni siya pusasan Bombocham hasta nga pukutay pa ini sila sa may bomba kay ang balay ni sagwa may bomba. So moto nga do na basa pa ning bayo sini kay ti
ano ni siya, no, nagapamilit nga ti ay buyan asang katapos sang operatiba. Ang isa pa gid diri karon nabatian ni Ma'am Amalia nga pilit kuno nga may ginasulod sa bulsa ni Christian Magallanes ang pila ka operatiba nga nagpalapit sa iya bumutsam. Amo na nga grabe ang iya sining nga waras nga ti ang mga balde dito nga may unod nga tubig ni kalula dito sa may bomba abangod man sa iya sining nga pag pamersa. Luyag man tani nila nga magbulig dito pero ginhambalan sila nga mag paimuyong lang sa sulod sa balay basi maigo pas lablas ang bala in case nga may ara sa kung may ara abis ang linok panay nga matabo amo to nga ti paimunong na lang sila sa sulod pati gani si Amalia, Ma'am Amalia naghambal nga ti hindi na magbato sa otoridad. Ginambala niya to si Christian Mumbutsang para tiway na sang may malain pag hindi matabo sa iya. Amot nang agin katuan na nila dito kay nasa may police station pero way man to sila bakastorya kay hindi inagbisitabla sa mga ginpang detain dito sa may Haro PNP station. Ti ang ila lang tani ituyo nga nagpadulong dito naklarohon nga hindi ya involved sa sining illegal nga aktibidades ang ila karon niya nga himata. Ipabati ta bala Bobotsam si Ma'am Amalia Magallanes sang mapakigingutan diri sang Bombo Radio. Ginbuksan ko ang pertahan. Gali gina person na sa nga pusasan. Ti wala man kuya kabalo si Christian Magallanes. Kay tapos kakita na lang kuya sang kwarta sa dalom. Tapos ginapugos nila ang inablos ko padala dito sa sulod. Nagtumpilak nga da sa bomba. Amo na dira nila napilit nga pusasan. Tapos ambot ko na itong ginaano nila sa mga shorts ang inablos ko. Pero nabatian ano pag ginabatian mo nga do ginaano to? Tigin ang balan malang ko hindi da magwa-gwa kagida kay ikaw karon dakpon ko man. Ti wala na lang ko kagwa. Dira lang ko galilio sa bintana da namon nga gamayog ginaano sa nga tatlo ka pulis napugos puro ara na sa ti anong person niya kun ano kay kagamay man na siya bisan isa galing gambalang ko sige lang bo pimunong ka pabay ilang sila ti galing sila nga kay may ginasulod sila sa bulsa. Ano to? Wala ko kabalo kun ano. Ang dumay gina siya malang niya nagmuno ya. Nga ano na inyo ya sir man amo na. Ti puro wala ko kabalo kun ano to. So tatlo ka ano ni tawo ang gagapo sa iya. Oo, tatlo sir, kapulis. Oo. Ano naka-civilian o naka-uniform? Naka-civilian sila. Naka-civilian. I see. Paano mo naging pag-pulis? Kay may mga ano sila. Armas? May pusil kay ambal nila hindi ka mo magwa kay base maigo ka mo kung matiruway. Ti sulod lang kami. Kaya ako magwa ko tani kay gasilin ko sir hindi lang sa pagana ginaano nyo na sa man. Nga sulod to. Ikaw karon dakpon ko balay na. Okay. So pag abot nila diri sang operatiba to away na sa dabo nga pamangkot or ano lang gulpi lang gid. Gulpi lang gid sila kay abi ko duwa sila ga inaway di sang migo ya. Ti wala kami kabalo ya. May mga pulis ti pagbukas ko ya sang ano ano na sila ya ga pukutay. Kay matambag ko tani abi ko ga inaway lang sila. Sino po ni Christian diaw? Si Butsoy. Ano na sa? Migo ya. Gano sila ring wow? Nagbakal sa redors, yun pa inom niya inablos ko. Kagin pasulod pa sa nilula, yung manyapon mo. Na. Tapos, nagambal pa gani ang pulis nga, may ginatago kami da ko no, pagwaon namon, kung hindi namon papagwaon, pati kami madalasa. Ti ambal ko tagwa si Kap, upda si Kap kay pasudlon ta kamo. Kay hindi man kuya sorya mapasulod ko nula yung kapitan. Kaya ang ilay operasyon niya sa likod mo. Nga pati kami amo niya, buksan niya. Hindi na yung pwede masulod sila. Wala man silang nagpadayon. Kasi ko hindi ko yung magbukas. Hindi na buksan nila diri ang balay. Oo. Kaya ginatago ko nun namon. Tiambal ko si Ila, tagwa to si Kap, updan nyo kay mapasulod kami. Amo malang na sir, akon sa bat si Ila. Ti sila nga madalay kamo. Tagat lang to gani si Kap, sir. Kaya hindi ko yung silinga, hindi ko mapasulod ko ya basta ara lang si Kap. Sino gid ang ano nila kuno takaduan diaw?
Ang subject nila. Wala man sila nagambal, sir. Kung sino, dugulpi lang din nila yung ginpusasan ang isa ho. Oh, tapos anong tabo na yon nagditso sila sa loto? Wala, nagpukutay pa da sila, sir. Ang iba, dito Diretso to? nagdiretso, oh. Joms, sino ang subject? Ang main target gid amuning nakapalagyo si Rodel Bayoneta Jr. Ano kalayo ang balay sang subject sa bomba nga ginatumod nga kung sa diin dito dumugay ang po ang operatiba kag ining si Christian? Estimated mga 10 meters. Napulo ka metros. Napulo Roger ka metros. All right. Yes. Now, ano oras na tabong bypass operation? Based rin sa record 1:15 AM. 1:16 AM. 1:16 AM. Bakal ka pa rin doors? Gainom kuno sila sa Gwa Balay. Gainom sa Gwa Balay. All right. Ti mabudlay ni karon iya Bombo Jomar pero ti sa gyapon ang reklamo sang pamilya kinamatarong man ina nila mo. Pero amo inang tawag ba lang sobra naman ang imong nanay ala una gid ya sang kaagahon kag napulo ka metros ang distansya sang tawag si gani napulo ka metros ang distansya sang balay sa subject. Kasa Yes. kundiin niya ang bomba ni nahamtang nga dito sila nagdumugay para nga mapusasan ti do kalayo na gin man na Bombo Jomar nga nakalabot patos sa bumbao. Amo gani Ernest no na pakingutan naton diri karon Bobo Champ ang sabat diri karon no sang Haro PNP regarding ni karon sa reklamo sang sining pamilya. Suno gani kay Police Captain Alistair Oliveros ang hepe sang Haro PNP Station at regarding naman ni karon sa reklamo sunod siya ti aligasyon lamang ini no sang pamilya nga ti may mo Manila ni improve sa korte kung ano man ang ilang sini karon yang panindugan tungkol sa sining gipatigayon nga drug bypass operation. Gin at hag sining ang ining nagkalakpan ara mismo sa sulod sang balay ni Bayoneta Senior Bombo Champ nga ti amo ni karon ang makabig man nga gin specify bilang maintaining drug den adra sa may nasambit nga lugar amo na nga ti nadra ini sila sa may agin na patigayon nga drug bypass operation although nga hindi ni sila ang target pero ti makabig man ini sila karon nga visiting drug den adito sa may nasambit nga lugar Bombo Champ amo na nga ti sa pilaban ka bulan nga monitoring ni sa otoridad. In fact, ngati antes ini sila nga gin kung antes sila nagpakigangot sa drug bypass operation. Nagpakigangot man ini sila sa barangay, naglantaw sa nga dita dito. Rason nga ti nakagather ini sila, kag ti nakatumod ini sila sa pila dra ka mga individual nga makabig karon nga visiting drug den adra sa may nasambit nga lugar Bombo Champ. Ipabati tabla si Police Captain Oliveros sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Padala ta sila sa aton nga crime lab para ipa-drug test. Okay. Pito ka mga arestado. Bali paano ni sa Sir Gin Patigayon ang bypass, sir? Bali 7 ni sila no. Ang duha nakapalagyo. Sa gipatigayon ning bypass mga natabo gina sang kagahon mga alauna 15 ang bypass operation namon. Tigayon ning bypass sa pagbulig man sang aton mga pumuluyo ka mga barangay official dira kag ang pag sige-sige man sang monitor sang aton nga mga operatives almost 1 month man nga monitoring hasta nga tigayon ning positibo nga bypass operation namon. Sino gid sir ang target naton di sa nagalakpan ni? Ang main target ni namon diri no is si Rodel Bayoneta Jr. Oo. So para at large siya. Okay. So ato man sa kina? Ato siya. Oo, siya gito ang na-transact man sang aton nga kaso lang kay pag nakapalag siya. Ano nalagyo? Kay suba to. Nagkalabilin tong iyang mga chinilas to.
Kag ang utod niya nga si Romel Bayonita man no, duwa sila nagpalagyo. Oo. So ang lima nga ni sir anong participation? Ang lima ni no, labi na gid si Rodel Bayonita no, ang senior. Kay maintaining ang drug din ni sila. Kagang iban visiting drug din man ang ato ni pa. Oo. Apat oo. Oo. So magambal kita visiting drug din ano ng description niya sir? So video ga kadto ka dito no, dito ka mo bakal sang illegal nga droga. Kag dito nyo man pagagamiton. Okay. So ano kalayo ang ining apat sa lugar sang natabo ning ano? Bali ara gid sila mismo sa sulod sang balay no. Okay. Sa sulod sang balay gid mismo ni Rodel. Okay. Ang concern sang pamilya ni Christian Magallanes sir nga ato ang iya sini nga bata sa sagwa balay nila which is nga 10 meters ang kalayoon dito sa sulod sa balay ni Rodel Bayoneta. Ano pa mato din na sir? So simpre no, allegation na lang nila na i-prove na lang nila dito sa korte kung ma-file na namon sa either Lunes or Martes ang kaso. Oo. So paano na sir na-determine nga ang ining apat visiting drug din? Bali may na-monitor ka po na sila flyer pa man sini. Bali ang information nga gabot sa amon no, kag ang mga pumuluyo man dira ang nagahatag sang information kag ang mga barangay opisyal. Kag sa pagmonitoring man namon for almost 1 month no. Guwa sulod dira sa mga sari-sari nga tawo nagakadto da sa balay sang aton nga subject. Okay, si Rodel. Oo. Okay. So kung magawa ning result sir ang sang isang drug test ang iban kung mag-negative anong matabo sina abi sir sa So bisan mag-negative siya no kay ato sa drug din. Pagapailan gyapon namon siya sang kaso. Okay. Si Captain Oliveros atagon ta 5 ang arestado pero ang duha ni nga aris ang ilang sining pangalan ang nakapalagyo kay suba na sa may lapit sa balay ni Rodel amuto na naglumpat to sila puputsam kag ati makabig ni karon at large ang ilang sining status. All right. Sa lugar. Sige. Ang iba pagin sa niya kay may mga concern man diri ang ining bata ni Rodel Bambutsam kay nagareklamo ni sa kay nadula tong 25 yato nga naipito sa cellphone kag ang wallet sini nga nauyatan asa ginpatigayon ang ining operasyon dito sa otoridad. All right. It is si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kay Bombo Jomar Villa. Di magamo sini ti dito na lang ni sa korte istoryahan guro. Sa aton sini nga mga kabumbo mo na gani. Sa mga kabumbo naton, kung may mga membro kamo sang pamilya, basta disuras na sa kagabihon, hindi nyo na pagpagwaon sa inyo sini nga balay. Kay way kamo kabalo kung anong sarang nga matabo. Granting for the sake of discussion nga wala man to yalabot abing tagreklamo. Orang nadakpan to. Kay paglinag sanay, nagyan sila sa pulis kang nagadagan man sila or kung anong ila sining ginahimo. Hindi malayo nga dudahan sila. Pero hindi naman i-checkto nga nagyan ka lang to imo yan sa pulis nga nag-siding ka lang to kung ano nagaklinabo, dalon ka man. Tiyan mo na, magpakalinong kang magpatawhay ka mo sa sulod sa inyo sining nga panimalay hilabi pa sa 10 oras ang kagabihon. Balik-balikan ta, dasig lang gindi, dasig lang mayo lang kay Tita Regine. Ano nga nga mga binulan to ang nag-uso ang abuyanay Bulo Black Chair kag sa diin ganito Engineer Laguerta no Aryo may anong background music kasi ni gani may background music ne may audio ni siya why no why ni audio wala audio sus before amo ni ilinaway. Pero do may good vibes sa amo sini nga lugar subong. Lately lang. Ari ang good vibes sa amo sini nga lugar. Nga sini lang man no na tabo. Sa aton sini nga mga kabumbo.
aton sinipakita ang full performance sang pwede guro mapadala ni sa Olympics mo sa gymnastics. O, aray malaw sa aton sini mga kabumbuan, dis kita magbiya, dis bumbuan na isonto. Kung sini nga pakita sa inyo ang performance ng isa naton iya ka ilunggo maniguro. Sige, be, butay isang audio. Bombo, sus, abhaw, agoy, ha, duket. Oh, iniya good vibes. Na, oh, yamakol mo sa nan. Oh, may split pa, kiss the floor pang birada, Bombo Omel. Oh. Di ko mag-amo niya sa lapuan mo sa mga lugar nga kung sa diin gusto mo mag-chill. Di ko tino malipayon man Tita Reds, no? Sang sa maglinupad iya, mga monoblock chair, ariyang galinupad. Siya ya mismo ang galupad mo. Oh, iya sini nga paa na. Oh, 1, 2, 3. Ay, abaw! Sus Maria, kagusip po. Oh. Kamakon mo sina balwa? Oh. May audio, liwat. Rewind gamay. Bulubakwan na rin gamay. Sa performance, ari na. Sige, may pakita tayo. Gusto man ta mag-share sa nga good vibes mo. Sige, ari na. Oo. Perte. Pang gymnast guro niya ay. Ang ining kabumbo naton kay mayo ang mga moving siya sa oy sus Maria kagusip kiss the floor itong birada ya. Okay na Bumomel. Samo to nga mob Tita Reds. Ginalantaw ko kung may bato kay kung na-timingan nga umamo to sa kagamay nagaulbo nga bato. Sus Maria kagusip po. Disgrasyagid. Pero ti amo niyang gusto naton nga good vibes. Kabay pa nga may masalapuan pa kita nga mga kasubong sining nga ti enjoy lang yam la. Hindi kay pareho sadto ya Bombo Omel nga sos. Maria kagusip ka kurul ba mga monoblock chair yang nagalinupad. This time saya mismong nagalupad. Sa aton sining nga mga kabumbo. May ipakita pagin ko sa inyo. Bantayan nyo na sa aton sining mga kabumbo. Paalam-alam. Hasta mga studies ya nga wala pa ya mapublish sa encyclopedia. Sus! Ara na ya sa ila. Natukiban na yan nila. Bantayan nyo na sa iban sini nga pagpangalagan. Sa bumuan na isod to bantayan nyo na sa aton sining mga kabumbo. Lapaw nakikita sa Latin, standby na sa kapon namang program upod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hoover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa aton sining nga pagpangalagan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert,
Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Good afternoon, kids. Sa itanan mga kabombo. Beautiful weekend. It's the 11th of February, 2023. Ini si Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program. Siyempre, weekend kita. Tiyempo para sa pag-interview natin sa ating winner, kagulat-liwan ina ang si Sweet sa Iloilo. We will hear from her sa iyang gin-share diri sa aton how painful it is, no? Nga madula ang imo pinalangga sa kabuhi. In her case, ang iyang husband sa pinaka-peak gid bala to sang pandemic nga kung sa diin wala sang hospital nga bukas, kung gusto mo nga magpa-hospital wala sang available, and then kung gusto mo man nga dalon tong imong mga pasyente hindi ka halos makapalapit kag daw wala ka sang may mahimo, no? Kag hindi mo na halos makita kay pagkadto nyo to buo pa siya, pagpuli niya abo na lang. Ina ang atong hibaloon mga kabombo sa dili lamang madugay. For the meantime, kumusta na mga guys, mga boys? Kumusta na ang inyong mga budget da para sa pang Valentine's Day nyo? Dali na lang, sa Martes na. Anyway, nowadays, daw share na, I heard, 50-50. Ang ibang 75-25 kung mag-date ang lalaki kag babae. So, sa bagay, no? Tintindihanay lang, especially kung estudyante, no? Well, anyway, this afternoon, I welcome you all, mga kabombo, and I'm hoping ang inyo dira nga pang Valentine's Day nga mga istorya, mga love stories ninyo dira, pagwaon nyo na, and i-share na diri sa amon sa kahapon lamang program. I-email nyo lang ina sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Nagahulat na, on standby na. At yung winners is Sweets ng Iloilo. Gani ari ng inyo ang ari ng atong ambahanon para sa inyo sa sininga hapon from Janiel and Dave Alvarado. Vows para sa inyo. Good afternoon. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken
We hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise till this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you. To all the lovers out there, vows, walang kagid, no? Damo nag-choose Valentine's Day para nga magpakasal. Ready na ang inyong mga vows dira. Dapat ay pinaka-sincere gid kag kabay nga inyo gid nga mapanindugan ina. Oras naton 26 minutos na makalipas ang alas 2, and just before kita nga mag-istorya diri sa aton nga Winners Suite sang Iloilo, yari na yang balita, 5 patay, 1 napilasan sa shooting incident sa sulod sang 4th Infantry Division sa Philippine Army sa Camp Evangelista. The full details kuwaon naton sa kay Bombo James Likwanan sang Bombo Radyo Cagayan de Oro. 5 ka mga membro ng mga sundalo sa 4th Infantry Division Philippine Army ang namatay o nasawi kaninang umaga lamang. Ito matapos ang isang private first class ang nag-amok kini sa laob mismo ng Camp Evangelista Patag sa Cagayan, mismo sa kanilang barracks gamit ang Armalite rifle. Ang suspetsadong isang first class na hindi pa pinangalanan ng IEP dito sa Cagayan ay namaril sa kanyang mga kasama habang natutulog ang mga sundalo. 5 ang patay at 1 pa ang sugatan na ngayon ay nandun pa sa isang Army Hospital dito po sa Cagayan de Oro. Sinabi ni Army Major Francisco Garillo Jr. na kanila pang inimbestigahan kung ano ang motibo sa naturang
insidente na ikinamatay sa naturang mga sundalo. Yun nga po, no, na around 1:10 ng madaling araw, yun, Yes, sir. February 11, 2023, shooting incident transpired at the Quarter Servicers Battalion, na compound sa Kapambilis sa Patag, Cagayan City. Okay. After which, no, yung ating personnel sa SSBN personally immediately called the PNP SOCO in ambulance ng SES for investigation and medical care. No? Then, yung ating 4th MP company Yes, sir. ng Installation Managed Battalion, upon hearing the gunshots, responded to that incident area. Okay. While our SES, yung ating Camp Evangelista Station Hospital, team led by Major Gubat, Oh. also proceeded to the area. So, And around 1:55 a.m., elements naman ng Police Station 4, led by Police Major Mantala Jr. and yes, sir. the COCO Director, Colonel Omandia, arrived at the incident area for the processing of the crime scene. Upon their arrival thereat, no, 4 personnel of said the unit found lying lifeless and another one wounded and was brought to Camp Evangelista Station Hospital. Accordingly, no, one of our soldiers assigned also at the Headquarters Service Battalion, excuse me, Yes, sir. shot the victims while asleep without using M16 rifle, no? And 4 personnel died instantaneously on this incident, and another one was wounded, no? Si Army Major Francisco Garillo sa panayam ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Yan ang ulat dito po sa Bombo Radio Cagayan de Oro, ang numero 1, consistent number 1 in Northern Mindanao. Bombo James Licuanan, Basta Radio. Boom! Maraming salamat, Bombo James Licuanan sa Bombo Radio Cagayan de Oro. And now, we are going to welcome ang atong diri nga winner, si Sweet sang Iloilo. Hello, good afternoon, gid sa Ima Sweet. Hello, good afternoon, Tita Regine. Mabatian mo ko. Yes. Kagwapa sa imo. And you Batian look so kita. sweet. Hala. Salamat. Ano na ang gahod man. Lapit ka sa dalan. Medyo malayo. Okay. Magtago Pero na lang ako sa bation. kwarto. Bation yan na. Mayo pa, tago ka Magtago na na lang lang ako sa kwarto. kwarto. Oh, sige, sige. Well, as to recall, no, sa mga kabombo natin dira, amo ni siya, amo ni si Sweet, atong sang very hard up pa ang pagpangabuhi, nga nag-eskwela siya. There is this guy nga nagabulig sa iya, like nagabiling kwarta sa security guard, parang hatag sa iya, kay ti kabalo, no, ang ini nga guy, nga daw need gini Sweet sang money pero wala ni nagapakilala pero friends ni sila ha, pero wag siya idea, ulihin niya na lang nabalaan nga si JR gali, no, amo na ang nagahatag sang kwarta, amo na permi ang nagabulig sa iya. So bali si JR ni, no, ang first man nga naging special sa imo nga kabuhi Sweet, pero wala ka mo nagdayunay. Pero kumusta man siya lately? Hindi naman siya nagapangaluyag. Friends Okay. lang. So walang friends lang. Friends lang. Wala mo siya nahambal nga naluyag sa imo? Wala. So anong label sa relationship ninyo? Wala man? Wala. Te, ano ang balita mo parte sa iya? Recently, kumusta man siya? Wala na ako balita, subong. Ano ang pinakalas nga balita nga nabalaan mo sa iya? Ayan, may asawa na, may pamilya naman. Okay. Parehas lang gid ka mo, no? Ikaw, nakapamana ka man, and then nagka-family ka man. Isa ka seafarer ang imo nga napamana. Kumusta man ang inyong pag-upod? Kumusta ang inyong pagpangabuhi? Okay naman, sa Manila kami nag-start, Tita. Pero ikaw, taga Iloilo ka gid or taga Manila ka? Taga-Pututan. I see. Pero ano, na-carry mo na, no? Ang pananagalig.
Anyway, pila ka biligin nyo nga kabataan? 4, isa ka lalaki. Dagko naman? Ang duwa namon may mga bata na. I see. So may Tapos mga ang apo ka lalaki na. namon oo. Ang lalaki naga-review pa sa Manila. Tapos ang bunso namon already. Upod ko di. Okay. Grade 10. Aha. 2020, isa ka seafarer ang imong husband, syempre, sakay, pauli, amo na, ano, ang iyang ginaobra, 2020 pandemic. Ano ang ginplano sa imong bana? Sweet? Luluding ako. Sweet. Batian mo na ko. Siling ko 2020, tion sa pandemic, ano ang ginplano sa imong bana? Nakatambay siya 2020. Tapos siling niya, sakay siya isa ka bisis, kay mag-for good na kuno siya. So, mo na ang Ay, plano? nagsakay siya. 2021, nagpauli siya mga May. Pandemic pa to gihapon, no? Anong natabo? Pandemic. 1 month naman siya nakatambay sa bahay. Tapos, nag-ano siya, natrangkaso. Pero before that, may nagkatrangkaso na nga daan sa inyo panimalay? Sino? Ang apo ko, natrangkaso. Tapos ang nanay niya. Natrangkaso na. Tapos, aral lang kami sa sulod balay. Aha. Nagpa-swab test man ka mo? Ang mga nagatrangkaso, nagpa-swab test man? Hindi pa sang una, hindi pa. Na-swab test kami, tapos na siya cremate. Namin ko, ang inyong apo, ang iyang mother, wala sila nagpa-swab test during that time, naging trangkaso sila? Wala. Okay. So, plano nyo, Tani, no, kung magpuli sa Iloilo, kung mag-for good ng imong husband. Pero wala ka mo madayon nga aman? Naka-schedule kasi ang vaccine. Hindi kami pwede magbiyahe ng walang vaccine. Oo, correct na. Amo to nga tiyempo, no? Super ka-stricto gid katama. Tapos, sunod-sunod ang nagtrangkaso bali sa inyo. Pati na ang imo nga husband. Oo. Anong ginbatsyag niya? Kaga nga hindi siya gusto nga magpa-check up. Ambot kay daw kaya man niya kuno. Tapos sige lang ang inom namon ka paracetamol, mga antibiotic. Tapos sabi siling niya masakit kuno ang daw ginahapo kuno siya. Mga 1 week din bago siya pa-check up. Okay. So pagkadto namon to sa doktor, ginambalan sa ka-doktor na magpa-confine. Kaso hindi siya mag-confine. Siyempre, iwas man bala siya kay sa ospital, puro COVID eh. So, wala ka mo nagsuspect? Hospital kami nag-adto. Why ka mo nagsuspect nga ba siya may COVID man siya? Why siya gin-swab test? Wala. Okay. So, ginatrangkaso siya kag nagka-complaint siya sa daw chest pain, no? Doon di siya kuno makaginhawa. Pero, hindi man siya magpa-confine. Naabtan pa ka mo sa inyo nga 30th wedding anniversary? Ano ang ginhimo niya? Daw ginkakibot mo? May ginhimo siya? Daw ginkakibot mo, gid? Di naman siya, basta may lagnat kami nga duwa. Paling, wala lang. Okay, tell Kahida us. kami nga duwa eh. Tell us about atong hambal niya sa imo, ginhimo niya sa imo, sa nag-30th wedding anniversary ko mo. Ano ka-unusual para sa imo? Wala, hindi naman na siya naghahambal. Okay. May gin-share ka sa amon, nga siling mo, doon nakibot ka because he is the type nga daw walang ka sweetness. Sa amo to nga time, daw Sanay na ako. Oo, sanay ka na. Sanay Pero na daw ako gin-greet sa niya ka? Wala. Wala man lang. Okay. Anong natabo? August 10, sang ginhagad mo siya nga magpa-check up liwat? Oo, ginagad ko siya magpa-check up. Siling niya, sige ikaw na lang, Nay. Siling niya. Hindi gid siya mag-upod. Ako na lang nagpa-check up. Kay ina nga tiyempo, bali may ginabatsyag ka man. Anong ginabatsyag mo? May trangkaso man ako. Kay una siya na trangkaso. Tapos mga after 3 days, ako naman. Siya, okay na kuno siya.
Isisiling ko, magpa-check up kita. Kasi nadala lang siya sa paracetamol, okay naman kuno siya. Mhm. Di nagpa-check up ako, hindi gid siya mag-upod. Bali ikaw, anong ginabatsyag mo? Is it true nga nadulaan ka na panlasa, nadulaan ka na pang amoy? Amo na cause din ng COVID. Oo, di ba? Symptoms sina. Ang isa ka tao, Symptoms. may COVID. So, damo na kamo nga nagabatsyag sa sulod sa balay, wala man kamo nagpa-swab test, and then siya, ginahagad mo siyang magpa-check up, hindi man siya magpa-check Hindi up. siya. No? So, Okay lang kuno siya eh. do confident siya nga kaya niya. Kag trangkaso lang ginto. So, finally, anong natabo? So, na-check up na gid man ang imong bana? Ang 1 week, 3 days, nag-inom siya ng antibiotic, tapos nag-nebulizer. Pero parang wala bala alibyo. Ginbalik ko siya subong sa ospital, ginpa-check up pa namon. Guys, plano ko tani, magpasugot man kain sa hindi, i-confine ko habang maaga. Kaso hindi gid saya. Pag-abot namon sa ospital, wala na bakante. Tapos siling mga doktor doon, magpangita na lang kami ka ibang ospital na may bakante. Pag-amo ng kantuan namon, tita, hasta sa St. Luke's, sinugod ko na. Wala gid siya, bakante. Tapos napuli na lang kami. Okay. Diretso ko na lang ang antibiotic niya, sige-sige na lang ang painom, tapos nag-nebulizer. Pero nakita ko, mahina na siya magkaon. Ko lang siya, ginahungitan ko na lang siya, kasi kaon. Gagawa pang luya na bang kamot siya? Di na ko na makasarang Ginambalan ka mo nga may COVID siya? Kag ikaw may COVID man? Wala naman. Basta ginpainom lang kami ng paracetamol, antibiotic. Yun lang ang ginresita ng doktor. Because why ka mo gin-swab test, no? Maay man. That's very surprising because amo to nga tiyempo ka-very alarming na gid sa mga cases ng COVID. But sa inyo yang duwa, sa inyo nga family, daw nobody bothered nga magpa-swab test? Wala, hindi gid namon naisip nga magpa-swab test kami. Basta dyan lang kami sa balay, inom lang kami ka antibiotic. Ang doctor wala man nag-recommend nga magpa-swab test ka mo? Wala. Basta ginresitahan lang kami. Baka lang kami antibiotic. Tinga ako nga dapat i-confine siya. Nebulizer. Pang pagbalik namon after 3 days, nung una namon nga pagpa-check up, siling sang isa ka doktor nga ipa-confine. Siling ko, dok, hindi siya magpa-confine. Siling ko, resitahan mo na lang siya ka long. Naresitahan siya. Pagbalik namon, wala na bakante. Pila na kami basta maghapon, nagpangita kami ka mga ospital na bakante, basta private, kay siling ko, hindi ko magsulod sa public, kay nasa tent lang bala, tanan nga pasyente nasa tent. Sa, ano ganito tawag na? Sa mga public na ospital. So, bali sa triage, do something like that, no? Do dira. Sa ginpangita ko gid mga private nga ospital, kag tanan nga nakilala ko, pinatawagan ko kung diin pa ang malapit na ospital na private, sige man ang text chat nila sa ako, nya mo ni didto ka kadto, ti wala man sarad. Ay wala bakante. Siling sa ospital, kung magulat ka mo, dira mangyapon ka mo sa bangko mapungko, ti biotic. Kaya na lang, nagpuli na lang kami. So ano lang kamo kalawig to nga nagstay sa tent? Nagloading. I can hear you. Sige lang, continue. Hello. So ano lang kamo kalawig nga nagstay dito sa triage, sa tent? Ay, nagsulod kami to 16. Okay. Pero sa public na yun Nagasulod kami to sa 16, tapos ang isa sulod ka 10, halos 50 katawo nga pasyente. Wow. So palarehos tanan ang ginabatsyag. Hindi, may mga inabatsyag pero hindi tanan COVID.
Basta ka confine ka dito ka isulod, di sari-sari na mga ano mo upod mo to. So May meaning COVID wala gid man o separate wala. ang may COVID kag wala COVID? Wala pa. Aba? Di na tanan nga na gapasulod dito sa ano sa ospital dito sa tent ginadala tapos i-swab test natin pila ka adlaw maabot ang result 3 days. Dira lang anay ka mo sa tent. So gin swab test gid man kamo, so dira na kamo sa tent. Hindi, siya lang. Okay. So ano natabo sa iya? After 5 days, siling ka doktor, hindi man clear. Hindi ba positive, swab test siya liwat. Siling ko sa doktor, ilang araw na kami tapos i-swab test mo, natural, maging positive ina. Siling ko sa kasi may doktor nga nagasulod sa tent, ginaakigan ko, nag-visit na ako. Daway bala, After 2 days, sinalin kami sa isa ka tent na daw medyo may kwarto-kwarto na siya pero plastic man gyapon. Tapos may sulo na kami to nga na kwarto, hindi na pareho sa sagwa na halo-halo. Tapos ayun after 5 days swab test siya. Tapos siling ka 7 days na yata yun. Siling ka nurse positive siya. Siling ko sa nurse, paano hindi maging positive? Kay 5 days na siya nakaratay bago yung swab test liwat. Siling ko. Okay. Tapos ginhalin liwat kami sa isa ka tent na para sa mga positive. Tapos may upod man siya nga 3 positive. Pero gabi kami ginhalin to pagkaaga daw nagluya na siya. Pag-abot siyang hapon, sang ugto, gin-revive na siya So bali na budlayan na siya maginhawa. Tapos pa siling ka doktor, pag gin-revive pa naton 24 hours siling niya. Pag ma-revive pa liwat, hindi ko na sigurado nga pa siya ma-revive pa ulit. Before that, may ginabatsyag na nga daan ng himo husband? Like say, may mga illnesses na siya nga daan. High blood siya, may heart failure siya, diabetic. High blood siya. Ilang Okay. years na yan inom ka pang high blood. May maintenance siya. 10 years na. May maintenance na. Mga 10 years na sobra. Oo. So may comorbidity gali siya. Which is daw ka delikado, no? For somebody nga maiguan sa Tapos yung COVID. sa mata niya, may man yan siya sa mata niya Isa ga reklamo siya na daw ang tubig niya bala may paru-paro no. Mahigko May ko no ang floaters. baso niya. Tapos ginatanaw ko wala man. May mga floaters, bali. Tapos tuig-tuig kasi panaog niya ginapa doktor namo inang mata niya. Tapos ginatagal lang siya ka antibiotic pang patak-patak. Ang okay naman kang naghilanat siya. Hindi na siya na So ano nadangtan niya dito sa tent? Wala lang, nakahigda lang siya. At naka-oxygen na So gina-oxygen na siya. So after how many days naglala na gid ang iyang sitwasyon? 16, nagsulod kami, mga 18, nangayo na siya na atagang ko na siya diaper. Hindi na ko siya makatindog, masakit na ko nung lawas siya. Ang subang ko, amo na ginachat ko, na dulungan kami ko anong mga kinanglan na. Amo nagdiaper na siya. So bali gina-allow pa nga may magtiner dito sa iya, nga may magbantay dito? Hindi naman. Ay, oo. So, bali Basta ikaw. Ako, hindi na ako pwede magwa. Oo, dira ka lang sa sulod, hindi ka na pwede magwa. Pag ang nagadulong sa amon, dira lang sa sagwa, sa puwerta lang, di siya pwede magsulod sa room. Okay. Sa may tent. Isa ka bisis, hindi ko na kaya, grabe ng puyat ko. Pang gabi, ginchat ko ang subang ko. Siling ko bantay, anay, idlip lang ako. Tiwala kabalo ang mga nurse, pinasulod ko ang bata ko. Nagpisok-pisok lang ako pero hindi mangyapon ako nakapisok kay sige mangyapon ang himas niya kaulo ko. Diyan sa tupad ko kay ginahambala niya ako na hindi ako maghalin. Titira lang ako, nagaano lang ako, kahigda lang ako sa gilid niya. Tapos ang subang namon, ara lang nagabantay. Mga alauna, nagsulod ang doktor, nakita niyang subang ko, tigin pa puli sa
Sili niya kaluluoy man ang mga tawo nga, maabutan mo to sa balay nyo, kay positive nga daan ang mga pasyente di, tapos Gani. manaknan ka. Pero Alam mo, siya yagin kung puslit sili- mo lang siya, not knowing nga kadelikado sang imo nga ginhimo. Istoryahi kami, ano gid man ang natabo sa husband mo? Amo gani ina tita nga hilanat lang ang naumpisahan tapos tugabatsyag na siya nga ginahapo siya. Amo to igin pa ano na yun, igin ang nebulizer, ang antibiotic. Pero kung dito sa ospital, ginaistorya ko siya, hindi na siya magsabat, nagasinyas lang siya nagasinyas. Tigi na pag nagatawag ang mga upodyo nga mga pastora, mga pastor, nagatawag sila tapos ginalihan da lang siya Gin-intubate siya? Hindi gani. Diyan lang kami sa tent kaya hindi gani siya pwede isulod sa ospital mismo na may tubo kay siling nila tubuhan. Gani, intubate. Kaso hindi pwede gani kay wala bakante sa sulod mismo ka ospital kaya sa tent lang kami. So very sad, no? Amo sila nga sitwasyon nga kinahanglan na sang pasyente nga isulod sa hospital kay grabe na ang ginabatsyag pero hindi pwede. Siling ka mga doktor, mangita ako ka ospital na pwede ko masudla na pwede siya tubuhan o may aparato na ibutang bala sa iya kay oxygen lang ang nakaya ng tente. Okay. Wala, pati sa opisina, nagbulabog na ako sa opisina, pinangtawagan ko na sila, di ba may Siemens Hospital? Punong-puno man, grabe. Amo na ang... Hindi kami nakahalinto sa tent. And then, finally, anong natabo sa husband mo? Ato, hindi niya rin kaya. Basta pag ginambal niya lang na hindi ko siya ay wag mo akong iwan, sabi niya. Ang wala na ginahambal niya permi, tapos kinakaptan niya lang kamot ko. Hindi ako gagwa eh. Sang Tanga nadulaan na na siya siya. sang kabuhi? Ginirevive siya ginirevive siya ka mga doktor. Tapos pagaling siyang doktor sa kwarto, kay gamay lang ang kwarto mo, hindi ako pwede magtambay. Pagwa ka mga doktor, gintanaw ko siya. Abi ko kung okay na bala. Pag tanaw ko oxygen, nakalak na. Tapos? Tapos ginilot-hilot ko pa siya kasi siling ko base bala makaano. So wala may ginhambal sa imo ang doktor? Wala ka man nagtawag sang doktor? Basta naglakad na lang sila. Naglakat na lang sila. Ako na lang nagsulod sa kwarto. Ginpabalo kanila nga wala nang imo husband? Hindi. Basta diretso na lang sila. Pero nung ugto, ginambalan na ako mismo ka doktor, ginistorya na ako. Na ang pag-revive subong, hindi natin sigurado kung maabutan siya 24 hours. Walang to ginambal niya kang ugto na unang pag-revive. Pero kang pag-revive nung hapon ng gabi na, diretso na sila naglakat. Bayaan na nila. Tapos nagsulod na ako sa kwarto. Laging panghilot-hilot ko ng lawas niya. Grabe, garalagtok ang mga tulaan niya. Sang ginimo mo na? Buhi pa siya? Hindi, wala na siya oxygen. Patay na. Okay. Kinaplus ko tanan nga lawas siya. Tapos kinapanghilot-hilot ko kay amo na permeng ginahimo ko. Minamasahe ko mga tudlo niya, mga binti, mga tiil niya. Lahat tanan niya nakaptan ko nga joint siya. Nagaralagtok lang bala. Okay. Tapos? Pero wala na siya kabuhi. Tapos naga-video call gani ang mga utod niya. Nakita man nila tapos nakanganga pa siya. Kapag halin abi ka doktor, timing nagtawag sila. Nakanganga, hindi man lang ging kayo ka doktor. Ako pa yan nagkayo Tapos yung panghilot-hilot ko na lang. Abi ko bala, maanahan pa bala ka basi bala pa lang maanahan ang mga ugat-ugat niya. Wala bidya. You're hoping against hope nga ti masupunan pa ang iyang kabuhi. Ano ka kalawig sa sulod sang tent before ginkuha ang bangkay sang imo nga husband? Na mga 6 o'clock to na tapos 9 o'clock ginkuha. So dito ka man gyapon nagstay sa tent? Dira na ako sa sulod ka compound ka ospital. Nagwa na ako to sa tent kay may nagbulos mo.
Agali, di mo tabot ang bangkay sang imo nga husband. Tindala na agdayon sa morgue. Tapos okay. ako, nagwa naman ako sa tent. Kami nagbulos liwat nga mga pasyente. Mhm. Tapos dito na lang ako sa entrance ng ospital. Pero hindi ka pwede makagwa. Dito na lang ako palibot-libot hasta nga ginpagwa ako. Nakatulogan ako dito sa billing station kay gamay lang ang tao dito. Hindi man ako pagpagwaon mo. Okay. So, in short, wala gid, no? Nakaluwas ang imong husband kag nadula gid siya sa inyo. Ang problema, no? Kung paano ang mangin setup because hindi ka man pwede makadiretso sa inyo nga house considering ikaw ang nagbantay sa imong nga husband. And may mga kabataan ka pa, no? So, istoryahan natin sa ating pagpunumbalik. Diin ikaw nagstay right after nga nagtener ikaw sa hospital. Kag paano ka mo nag-communicate? Paano ka mo nagkitaay sa inyong mga kabataan? Istoryahan natin nina, panumbalikan natin mga kabombo. Ang ating nga winner si Sweet sang Iloilo. Ang ating nga oras, 53 minutos makalipas. Ang alas 2, magapanumbalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Tapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawasa. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig. Diri mga kabombo si Sweet sang Iloilo. So ano ang imong ginhimo right after nga nakuha na sa punerarya ang bangkay sa imong husband? So, di ikaw nagdiretso. Sweet? Hindi ako nagkuha sa hello, tita? Hindi ako nagkuha sa punerarya. Pero sino nagkuha sang bangkay sa imong husband? Di ba ang punerarya? Ang mga kumari ko na lang nag-asikaso kasi nakapungko na lang ako sa gilid eh. Oo, kay tama ka budlay, no? Do sa nag-iisahanon ka lang, daw hindi ka kabalo kung ano himu-himuon right before you, ang bangkay sa imong husband. Wala man lang sa pwede, no? Nga comfort sa imo because hindi pwede, hindi allowed. Layo ay kamo sa mga kabataan. So sana kapuli ka na din ka nagdiretso kahit hindi ka pwede ka
balik to sa inyo nga house? Bali may balay abito na bakante sa gilid manamon. Kami ang nagagamit. Dito ako nagdiretso. Wala ko tao eh. So paano ka mo mag-communicate sa mga bata, kabataan? Sa tiris lang, kahit may tiris man ng balay namon, tapos sa piyak magkatubang lang ang tiris. Dito lang kami nagakit-anay, tapos abutan lang nila ako pagkaon sa baso. So, hindi man magigo ang plato sa tiris, kay may barandilya bala. So paano natigayon ang pagpalubong sa imong husband? Hindi pa ginlubong. Ato lang yan sa altar namon kay hindi ganit tani gusto ang mga bata nga ilubong. So gin-cremate. Siyempre, Of course, kay positive siya, naka-cremate. so gin-cremate ang husband mo. And until now, ang iaabo, ara pagyapon sa inyo, wala nyo pa ginpalubong? Ginpalubong na kang pagkuli namon di kang April. Kuli kami di sa Iloilo. Taga Iloilo man ang Tapos imong husband? Opo, taga Banate. So Ilonggo man gali siya, parehas ka mga Ilonggo, pero dito lang kamo yan nagstay sa Manila. Mabatian mo Nag-request ako. ang mga nag-request ang mga niya, pamilya na iuli di sa Iloilo. Di April, nung natapos, asikaso ko ang mga financial assistance na makuha ko sa OWA. Pagkatapos, patindog ko di ka balay. Pag natindog ng balay, wala man pwerta, pero at least may atop. Okay. Magpuli na kami. Paano mo nakayanan atong mga tinion nga nadula sa imo ang imo nga husband tapos ikaw lang isa? Ay, grabe. Wala, na lang, kapit sa Diyos na lang. Wala gid ako maisip kundi manalangin. Paano ikaw subong Pero- kagang imo mga bata? Nag-video ko lang ako to sa mga bata. To sila nagbalik sa Manila eh. Ikaw na lang di isa ang nabilin? Ay, upod ko ang agot ko nga bata. So duwa lang Tapos kamo di. Ang nanay ko. Hindi, nanay ko ang ugangan ko, ari di sa amon. Kumusta ka na? Kumusta man Apat ka mo? Awa ng Diyos, okay lang naman. Kinakaya, anong mahimo naton, kay ara na. I'm sure isa ato Ano sa na mga darkest moments of your life, no? Sa diin ikaw nagakuha asang kabakod para malampuwasan mo ang kasakit kag kasubo nga imo nga ginbatsyag. Hugot na lang ako ng sa Panginoon, sa mga anak ko. Pila nang imo edad? Na 54 na ako, tita. Ang imo husband, pila edad niya sa napatay siya? 55. So medyo magkaedad. Ano subong ang imo ginapangamuyo sa Ginoo? Matagan lang ako ng lakas ng loob at maayos na pangangatawan para matubang ko ang tanan niya pagsubok man. May bata ka pa nga nag-eskwela? Pila ka bilog? Nagot namon. Isa na lang, grade 10. I see. Kag siya ang upod mo da subong, no? Okay. I hope and we are really praying that you would cope up and you would be able to survive kag maka-move on ikaw, maka-move forward sa imong nga pagpangabuhi kaupod sang imong nga mga kabataan. Thank you very much, Gid, for sharing with us this painful episode sang imong nga kabuhi, losing your husband sa mga tinion nga kabudlay-budlay sang sitwasyon bangod sang COVID-19 nga pandemic. You said may luyag ikaw tamyamon nga mga tawo. Go ahead. Gusto ko lang i-greet ang nanay ko, si Lolita Gallo. At ang akong ugangan, si Shuning Bagsit. At sa mga Bagsit family, Bilog at si Welna. Ang mga friend ko si Lira and Dan Biana. Si Sheila, Didolfo, Tupas. Alright. At sa mga baraulan pala, mga mga hinablo, si Krishna, saka isang Ida, Jerry Bagunok, sigurado pamatigid na sila. Sa Okay. purong pututan, mga Soriano family, tutoy kag si Auntie Tita, bata nila si Muring, Okay. si Iboy, si Elmer. Sige. Yan na. So thank you very much, Gid, and congratulations sa imo. Salamat, Gid, sa pag-share mo diri sang imo nga istorya. May luyag ka ibilin nga inspirasyon, mensahe sa aton nga mga tagpalamati.
nga who knows may ara sa aton subong nga naga-go through man the same pain nga imong inagyan. O, hindi lang naman ako ang naranas ka mga problema nga nino. Wala mang wala man kita ibang tawgon kundi ang Diyos. Okay. Sige. And with that, congratulations gid sa imo. Salamat gid do katunog na gid sang manok dira. But anyway, you can claim ang mga 1,000 pesos nga cash on Monday. Gitagaan ko naman ikaw sa instructions. Madamig nga salamat sa imo sweet sang Iloilo. Mga kabombo, I am ready to announce ang ating winner para sa siningang semana who would also win 1,000 pesos nga cash. Kag kamo dira, basi iluyag nyo man nga kamo naman ang next nga ma-interview ko diri and kamo naman ang maga-enjoy sa 1,000 pesos nga cash. Simple lang ang himuon. Share with us your beautiful story, inagihan, experience, mga na-encounter nga mga tawo, mga incidents, circumstances nga inyo nga nasudlan, i-share. Mga significant things nga managkahalanabo sa inyong kabuhi, i-share. Diri sa kahapon lamang program these days because February 14 is already on Tuesday. Gina-encourage ka mo, no? Nami man nga we would be reading beautiful love stories diri sa kahapon lamang program. Gani, email lang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program, DWFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Congratulations! Kag salamat anay sa tanan naton gid nga mga letter senders. Thank you for entertaining us with your stories and inspiring us with your stories every day. Halin Lunes, Tub-Tub, Sabado diri sa kahapon lamang program. Ang next naton nga interviewhon ang aton nga winner para sa siningang semana. Waisang Liwan, ikaw ina, congratulations sa imo Morning Star aka TNT WK sang Iloilo City. Ang ating winner para sa siningang semana, again, Morning Star aka TNT WK sang Iloilo City. Mga kabombo, mga KLP lovers, maraming salamat sa inyo. Enjoy your weekend. Siyempre, nagapanambalikay kita sa Lunes, February 13. That's Valentine's Eve. Ano na mga plano ninyo dira? Pwede naman umpisahan, no? Ini nga weekend. Hindi bala, 14 ba? Gutok-gutokin na ang mga restaurants, especially. Anyway, enjoy your weekend sa liwat. Sige, hapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you on Monday. Good afternoon and God bless.